5 minutos na nakaligad sa takna ng alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto diri sa DUFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Biyernes, Hulyo 21, 2023. Thank God it's Friday! Sa gihapon inimola nga nimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapanguna dalakuan karon nga mga balita, Iloilo Police sa Provincial Office ipailalom sa pre-charge investigation ang ginaaligar protektor sa mga durugista. Ini kasunod sang gintuad sang isa ka high value target nga nagabaton sang 5,000 pesos kada bulan si Sargento. Tikaron na ara na ini siya sa RP How. Sa piyakabahin minilyon investment sa mga associate investors sa co-op, hindi pa pwede mabawi. Posibilidad nga magpasakas ang kaso sa mga investor batok sa kooperatiba ginalantaw nga matabo. Sa iban pang matalupang doon nga mga balita, pagbukas ang pila ka mga eskwelahan kag ongoing nga mga construction activities nagapapugok sa dalagan sang trapiko. Kagapon sa aton sining mga kabumbuhay labot sang paggabubo sang mamunog sining ulan, isa sa mga ginalantaw diri nga rason sa pagpugok sang dalagan sang trapiko during rush hour. Amo iya ang pagbukas sang pila ka mga bulutuan diri sa syudad sang Iloilo. Ang Public Safety Transportation Management Office bisan naga-inulan, naga-sulay sa pagdilher sa trapiko. May pipila kita nga mga traffic aid nga naabtan pa kagabi nga basang-basa sa ulan. Dugang pa nga mga balita, DepEd Region 6 may kantanan karon sa National Learning Camp. Voluntaryo lang ini kag wala man sang pagpamilit. Gimaras ginahitso na ang ilang mga dokumento kung mahimo na bala makadeklarar sa ASF free ang probinsya. Samtang mga transport cooperative nagtipon agud manawagan sang no to transport strike. Kag job fair sa Iloilo province gindugukan. Muni madalakuan ang mga balita, issues kag impormasyon na may sentro karon sa aton sini pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na bombohanay sa udto. Sa aton sini nga mga kabombo, alisto lang kamo kay may paggagrugalom, no? Posibilidad sini sa pagtupa sang ulan ang dako. No, sa aton sining mga kabombo gani magbalon gid sang kapote sa mga kabombo naton ukon payong kag kumplituhan na lang magbalon man sang butas para nga kung may ara sang pagdanaw-danaw mapailayo kita sa naman nga mga waterborne diseases katulad ng lamang sang leptospirosis. Muni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon, ang detalye sini balikan ta matapos ang mga nagapanguna kag mga mainit ka balita. Kaupo naman sa Bombo News Center. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dalang benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makamulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman kamanubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang iningan nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o condrepolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod dinhi nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, Magandang tanghali Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Ngayon po ay araw ng Biyernes, Hulyo 21, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita,
Itong operasyon ng pambansang pulisya hindi maapektuhan sa maagang pagretiro ng halos 2,000 mga pulis. Ang House Committee on Information and Communications Technology naman muling nagpaalala ukol sa SIM card registration 4 na araw bago ang deadline. Ito namang proklamasyon ni Erwin Tulfo bilang ikatlong nominee ng Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support Party List inilabas na ng Commission on Elections. Ang pagpanig ng 2 mahistrado ng International Criminal Court kaugnay sa apela ng gobyerno na iatras ang investigasyon sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte, mabigat umano ang dating sa Pilipinas ayon sa isang mambabatas. Ito namang sa ating provincial report, isang individual na may sakit sa Ilocos Norte, dinadayo ang natitirang mga labi ng Pinay na posibleng maging santo. At sa atin pong international news, abangan mamaya dahil ang Ukraine kinumpirmang gumagamit sila ng United States cluster bombs laban sa Russia. At sa ating sports balita, mga National Basketball Association teams hindi pa rin nagpapakita ng interes na makuha si NBA star James Harden. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa detalye ng ating mga balita. Kumpiyansa ang Philippine National Police na hindi maapektuhan ang operasyon ng kanilang organisasyon sa pagretiro ng halos 2,000 mga tauhan nito. Ito ay matapos na magsumite ang nasa 1,793 na mga tauhan ng Philippine National Police ng early retirement. Ayon kay Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, ang naturang bilang ay wala pang 1% ng kabuang puwersa ng pambansang pulisya. Ngunit gayon pa man ay may mga inihanda na rin anilang hakbang ang Philippine National Police upang mapunan ang bilang ng mga mawawala sa kanilang hanay. Sa datos ng Philippine National Police Retirement and Benefits Administration Service, ang mga tauhan ng Philippine National Police na nagsumite ng kanilang mga early retirement ay mula noong Enero 1 hanggang Hulyo 13 ay mayroon ng 20 taong ginugol sa serbisyo. Sa ulat, mas pinili umano ng mga ito ang maagang pagreretiro upang hindi na sila mahagip pa ng panukalang pagbabago sa kanilang pension system. Ayon sa pamunuan ng Philippine National Police, isa sa mga sanhi ng availment ng optional retirement ng mga tauhan nito ay ang kanilang agam-agam na nadarama hinggil sa bagong military and other uniform personnel pension scheme kung saan posibleng magpatupad ng pagbaba ng take-home pay ng mga pulis para naman idagdag sa kanilang mga matatanggap na pensyon. Samantala, nanawagan ng isang mambabatas na magtayo ng mas maraming specialty centers sa mga lalawigan na layong isulong ang kalusugan at kaligtasan laban sa sakit na cancer. Para kay Ana Kalusugan Party List Representative Ray Reyes, nakakabahala ang resulta ng isang pag-aaral na kung saan sinasabing pinakamababa ang bilang ng mga kababaihang sumasailalim sa pagsusuri kontra breast at cervical cancer. Ayon sa mambabatas, marami sa ating mga kababayan lalo na sa probinsya ang walang access sa specialized medical services. Kaya panahon na anya para maging accessible ito sa mga tao sa probinsya. Partikular na tinukoy ni Reyes ang pag-aaral na pinangasiwaan ng Philippine Institute for Development Studies na kung saan lumalabas na 1% lamang ng 4 na milyong kababaihan ang sumasailalim sa cancer screening. Sa ngayon, higit na kailangan tugunan ng pamahalaan ang low cancer screening rate lalo pat kadalasang nasa terminal stage ang cancer bago pa malaman ng isang babaeng walang kaalam-alam na siya pala ay tinamaan na ng nakamamatay na sakit. Panawagan ni Reyes sa mga kapwa kongresista, pagtibayin ang kanyang inihaing House Bill 3134 o ang Regional Specialty Hospitals Act na magbibigay ng angkop na atensyon at agarang lunas sa mga babaeng may cancer. Sa ilalim ng nasabing panukala, target makapagtaguyod ng mga specialty hospitals kabilang ang Philippine Cancer Center, Philippine Children's Medical Center, Philippine Heart Center, Lung Center of the Philippines at National Kidney and Transplant Institute sa mga mas maraming lalawigan. Muna naman tayo ng mga balita sa labas ng ating himpilan sapagkat itong si outgoing Army Chief Lieutenant General Romeo Browner Jr. nakatakdang mag-assume bilang bagong Armed Forces of the Philippines Chief of Staff ngayong araw huyan. May kabuang pag-uulat si Bombo Marlene Padiernos.
Bomba Victor, Bomba Alaysa, nakatakda ng manungkulan bilang bagong Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines, si Lieutenant General Romeo Browne Jr. ngayong araw. Ito ay sa oras na formal ng maisalin ni outgoing Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Andres Centino ang pamunuan ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas kay Lieutenant General Browne. Mamayang hapon at dito nga yan sa gaganaping Change of Command and Retirement Ceremony dito sa Camp Aguinaldo sa Quezon City. Ang naturang aktibidad ay nakatakdang ganapin mamayang alas 3 ng hapon na pangungunahan naman mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang panauhing pandangal. Kung maalala, una nang sinabi ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. na buo ang kanyang suporta sa naging desisyon ng Pangulo na pagkatalaga kay Lieutenant General Browne bilang bagong pinuno ng Armed Forces of the Philippines at kay outgoing Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Centino bilang Presidential Advisor on the West Philippine Sea. Kaugnay niyan, narito pa ang bahagi ng pahayag ni Department of National Defense Secretary Carlito Gilberto Teodoro Jr. I would say that General Browne is the choice of the President from several choices. Of course, sinisiyasat ng Pangulo lahat. And this is the President's choice, which was supported by the Defense Department together with General Centino and myself. Yan ang bahagi ng pahayag ni National Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. Samantala, sa isang pahayag naman ay sinabi ni General Centino na sa kanyang pagbaba sa kanyang pwesto bilang pinuno ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas ay naging fulfilled, contented, satisfied and happy siya sa kanyang naging serbisyong nagampanan bilang miyembro ng kasundaluhan. Matatandaan din na una nang nagpahayag ng pagbibigay pugay ang buong Armed Forces of the Philippines kay General Centino kasabay ng malugod na pagtanggap nito kay Lieutenant General Browne bilang bagong pinuno ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Samantala, Bomba Victor, Bomba Alaysa sa ngayon ay nag-standby pa rin tayo para sa patuloy na pag-antabay sa pagsisimula ng Change of Command Ceremony and gayon din ng Retirement Ceremony para nga sa pagpapalitan ng pwesto ni General Centino at gayon din Lieutenant General Romeo Browne na manunungkulan nga bilang bagong pinuno ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas. Yan muna ang latest mula dito sa Camp Aguinaldo. Ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita, 4 na araw bago ang tuluyang pagkakapaso ng pangalawang deadline para sa registration ng SIM card sa buong bansa. Nagpaalala ngayon si House Committee on Information and Communications Technology Vice Chair at Davao Oriental Congressman Chino Almario ukol sa puspusang pagrehistro sa mga SIM card. Ayon kay Almario, dapat ay samantalihin na ng mga SIM users ang mga nalalabing araw upang irehistro ang kanilang mga SIM card upang matamasa ang kabuang benepisyo na dulot ng SIM card registration law. Paliwanag ni Almario, dapat ay makiisa ang publiko upang matiyak ang seguridad at integridad ng mga mobile communication sa buong bansa sa pamamagitan ng pagrerehistro ng kanilang mga SIM card. Sa pamamagitan ng SIM card registration aniya, mas mabilis na matukoy at mahanap ang mga otoridad ang mga gumagawa ng iba't ibang mga krimen katulad ng terorismo, fraud, scam, cybercrimes at iba pa. Bagaman tiniyak na nakadadagdag sa trabaho ng mga users, sinabi ni Almario na maliit na bagay lamang ito kung ikukonsidera ang mga may tutulong nito sa pagresolba sa mga krimen sa ating bansa. Pinayuhan din ng kongresista ang mga nakapagparehistro na natulungan ang kanilang mga pamilya o kapamilya at mga kakilanang nahihirapan na irehistro ang kanilang mga ginagamit na SIM card. Nakatakdang mapasor ang SIM card registration sa buong bansa sa Hulyo 25, 2023. Batay sa datos ng National Telecommunication Commission, nauna nang naabot ng Pilipinas ang 100 million mark nitong unang linggo ng Hulyo. Ito ay katumbas ng 60% ng kabuang SIM card sa buong bansa. Sa iba pang mga balita, naglabas na ang Commission on Elections ng Certificate of Proclamation kay Erwin Tulfo bilang ikatlong nominee ng Anti-Crime and Terrorism Community Involvement and Support Party List.
Opisyal na idineklara ni COMELEC Commissioner Socorro Bienting si Erwin Tulfo bilang ikatlong nominado ng nasabing party list. Ito'y kasunod ng desisyon ng COMELEC and Bank na ibasura ang petisyon nito na para sa disqualification. Si Tulfo na dating kalihim ng Department of Social Welfare and Development ang siyang pumalit kay Jeffrey Soriano na nagbitiw bilang ikatlong nominado noong buwan ng Pebrero ng kasalukuyang taon. Sa sertipikasyon ng Commission on Elections, si Tulfo ay magsisilbing miyembro ng House of Representatives hanggang Hunyo 30 ng taong 2025. Kasama ni Tulfo sina Party List Representative Edvic Yap, Benguet Representative Eric Yap at dating Tourism Secretary Wanda Tulfo Teo, bukod sa iba pang mga nakasama sa proklamasyon. Inaasahang sisimulan ni Tulfo ang kanyang tour of duty bilang kongresista sa Hulyo 24 sa pagbubukas ng 19th Congress ng ikalawang regular session. Samantala, nagsagawa ng courtesy visit kay Israel Ambassador to the Philippines, Ilan Flos, ang Anti-Red Tape Authority sa panguna ni Secretary Ernesto V. Perez. Tinalakay sa pulong ang posibleng pakikipagtulungan sa mga hakbangin sa streamlining ng ARTA, particular na sa National Effort for the Harmonization of Efficient Measures of Interrelated Agencies Program. Bukod dito, tinalakay din ni Secretary Perez at Ambassador Flos ang paparating na pag-alis ng delegasyon ng Pilipinas sa Israel para sa CLIC program. Ang nasabing programa ay isang immersion na nakatuon sa Innovation at Technology for Sustainable Development na naglalayong magbigay ng malalim na pag-unawa sa pinakamahusay na kagawian ng Israel sa negosyo, innovation, technology at policy frameworks. Isa sa mga pangunahing bahagi ng pag-aaral ng programa ay ang innovation para sa reforma sa pampublikong sektor na naayon sa mandato ng ARTA na pausayin ang bureaucratic efficiency sa gobyerno ng Pilipinas. Nagkasundo ang magkabilang panig na patuloy na magtulungan upang maplansya ang mga posibleng programa at proyekto sa hinaharap. Sa mga balita naman doon sa Senado, pagpanig ng dalawang mahistrado ng International Criminal Court kaugnay sa apela ng gobyerno na iatras ang investigasyon sa war on drugs ni dating Pangulong Duterte, mabigat umano ang dating sa Pilipinas. May pag-uulat at update ukol dyan si Bombo JC Galvez. Mabigat umano ang dating sa Pilipinas ng ginawang pagpanig ng dalawang maestrado ng International Criminal Court kaugnay sa apela ng gobyerno na iatras ng ICC ang investigasyon sa war on drugs ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa botong 3-2 ng ICC laban sa apela ng Pilipinas, dalawang hukom ng International Court ang kumampi sa bansa na sina presiding Judge Marc Perrin de Brichambaut ng France at Judge Goka Lord Kipinadzi ng Georgia. Inihayag ni Senator Francis Tolentino na ipinapakita lang ng resulta ng boto na maging ang ICC ay hati sa desisyon at ang mabigat dito, ang Chief Judge ng ICC ay panig sa Pilipinas. Malinaw na ipinapakita rin ang resulta ng boto ng ICC na hati ang international community at walang alinmang international organization ang makapanguhusga at maaaring mambastos sa Pilipinas dahil ibang kagalang-galang na maestrado ng ICC ay kampi sa bansa. Ani Tolentino na pabor siya sa dissenting opinion ng dalawang judge kung saan malinaw na wala na talagang jurisdiction ng ICC sa Pilipinas. It was close. The decision was really hairline. Pero kung babasahin niyo yung decision, mukhang mas may laman at substansya yung dissenting opinion ng dalawa. Yung dissenting opinion ng dalawa ay nagpapatunay na hati maging ang International Criminal Court doon sa inilabas nilang desisyon na bagamat dissenting opinion si Chief Judge Brichambaut ay siya yung bumasa. At kung inyong babasahin yung dissenting opinion, sapat na ito para patunayan na tama yung naging posisyon ng Office of the Solicitor General at ng bansang Pilipinas. Mayroon lamang dalawang components para masabing may sakop pa rin tayo ng ICC. Una ay dapat parte ang Pilipinas ng Rome Statute at pangalawa ay dapat tinatanggap ng Pilipinas ang pag-iimbestiga at jurisdiction sa atin ng ICC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country,
Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Sa karagdagan pang mga balita, kumpiyansa si Senator Ramon Bong Revilla Jr. na ilalatag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga pangunahing suliranin ng bansa kasabay ng paglalatag ng solusyon sa kanyang darating na ikalawang State of the Nation Address sa araw ng Lunes. Kabilang dito anya ang presyo ng mga bilihin, pagtaas ng sahod ng mga manggagawa, pagpaparami pa ng desenteng trabaho, paglutas sa problema ng kahirapan at pagpapaigi ng edukasyon. Binigyang diin ng mambabatas ang performance ng Pangulo sa una nitong taon sa panunungkulan na nagpabuti ng ekonomiya ng bansa. Inaasahan din ni Revilla na tatalakayin ni Marcos ang kanyang mga hakbangin upang maparami pa ang mga kalidad at disenteng trabaho na pwedeng pasukan ng mga manggagawang Pilipino, pati na ang pagtataas ng kanilang mga sahod. Naghain ng mambabatas ng panukala para bigyan ng dagdag na sahod na 150 pesos ang lahat ng mga manggagawa, kaya naman mahalaga na ito ay talakayin. Inihalimbawa ni Revilla ang mataas na approval rating ng Pangulo na isa umunong magandang indikasyon na ang unang taon sa kanyang panunungkulan bilang Pangulo ay nasa tamang direksyon. Nagpahayag pa ng kumpiyansa ang senador na ang kasalukuyang administrasyon ay magpapatuloy sa mga magaganda na nitong nasimulan, lalo na at nakayanan nitong maipasa ang karamihan ng mga prioridad na panukalang batas. Samantala, matapos maging sentro ng kontrobersiya sa nagdaang linggo dahil sa 3 milyon na halaga ng logo, iniulat ngayon ng Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR na maaring maabot o malagpasan pa nito ang kita bago sumipa ang pandemya sa bansa. Ayon kay Alejandro Tenco, Chairman at Chief Executive Officer ng PAGCOR, ito ay batay sa kasalukuyang kita ng kanilang tanggapan sa unang kalahating bahagi ng 2023. Batay kasi sa datos na hawak ng Government Control Corporation, pumalo na sa 36.21 billion ang kinita nito mula Enero hanggang Hunyo ng kasalukuyang taon. Mas mataas ito ng 35.6% kumpara sa kita nito noong nakalipas na taon na umabot lamang ng hanggang 26.7 billion pesos. Ang mahigit 36 billion pesos na kasalukuyang kita ay mas mababa lamang ng 6.7% kumpara sa kinita noong Enero hanggang Hunyo ng taong 2019 o bago magpandemya. Kumita noon ang bansa ng hanggang 38.81 billion pesos. Bagaman bahagyang mas mababa, positibo pa rin si Tenco na makakayanan lang abutin ang pre-pandemic income ngayong taon. Pangunahin sa mga inaasahan nitong makapagbibigay ng mataas na kita ay ang kinokolektang gaming operation and regulatory fees. Ngayong taon, target ng PAGCOR na makapagtala ng hanggang sa 272.74 billion na bilang ng kabuang revenues. Samantala, kumuha naman tayo ng mga balita dyan sa ating probinsya sapagkat itong sa Iloilo ho, itong Philippine Deposit Insurance Corporation, pinalawak pa ang closed bank loan. Alamin natin ang buong detalye sa Bombo Radio Iloilo. Mas pinadali na ang pagbabayad ng utang para sa mga borrower ng bangkong ipinasara ng Monetary Board ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Jose Villarit Jr., Vice President for Corporate Affairs ng Philippine Deposit Insurance Corporation, sinabi nito na sa pamamagitan ng Closed Bank Loan Initiative Program o CLIP 2.0, matutulungan ang mga borrower ng closed bank na padaliin ang pagbabayad ng kanilang utang para maibalik sa maayos ang kanilang credit record, mabawi ang kanilang nakasanlang ari-arian at magkaroon ng panatag na isip.
Ayon kay Villareta, ang programa ay nagbibigay ng mga incentive para mahikayat ang mga nasabing borrower na agad na bayaran ang kanilang mga pagkakautang. Sa ganitong paraan, mapapanatili nila ang kanilang maayos na credit standing. Layunin din ng programa na mabalaki ang recovery mula sa pagbebenta ng mga ari-arian na mga closed bank para sa kapakanan ng mga kreditor o mga pinagkakautangan na mga nagsarang bangko at pamamahagi na mga ito sa kanila. Magbibigay rin sila ng mga incentive sa mga borrower ng closed banks na may kabuang principal balance na 1 milyon o mababa pa at magbabayad ng one-time cash payment para sa mga borrower ng mga nagsarang bangko mula taong 2020 hanggang sa kasalukuyan na may unencumbered clean loans o utang na walang kolateral at hindi nakasangla sa mga pinagkakautangan na nagsarang bangko. Ang mga incentive ay ang 10% discount o bawas sa outstanding principal at book interest at iba pang charges kung meron man at full waiver o lubos na pagpapatawad sa unbook interest at penalty charges. Isa po kasi sa mga trabaho din ng PDIC ay ang maging receiver ng closed banks. Ibig pong sabihin nito, pamahalaan po namin yung mga affairs, yung mga assets at liabilities ng closed banks para po mabayaran yung mga creditors nito. Kasi po, alam po natin na ang bangkong nagsara, meron siyang mga obligasyon sa ibang tao, kasama po dito yung uninsured deposits ng mga depositors. Si Philippine Deposit Insurance Corporation Vice President Jose Villaret Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chris John Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa mga balita pa rin sa labas ng ating himpilan, 2 patay at aabot sa 10 ang itinakbo sa ospital matapos makainom ng kontaminadong tubig sa Rapu-Rapu, Albay. Habang ang Provincial Health Office naman sinisigurong malinis ang supply ng tubig sa mga evacuation centers. May update ukol dyan ng Bombo Radyo Legazpi. Hinihintay na lamang ngayon ng mga otoridad ang resulta ng test na isinagawa sa bukal sa bayan ng Rapu-Rapu, Albay matapos madiskubre na kontaminado ang tubig dito. Ito ay kasunod ng pagkamatay ng 2 individual dahil sa dehydration na dulot ng diarrhea. Maliban dito, ay aabot pa sa 10 iba pa ang itinakbo sa pagamutan matapos makainom ng kontaminadong tubig na dulot ng mga pag-ulan sa Island Municipality. Kaugnay nito, siniguro ni Engineer William Sabater, ang coordinator ng WASH program ng Albay Provincial Health Office, na hindi mangyayari ang kaparehong insidente sa mga evacuation centers sa lalawigan. Anya, sinisiguro nila na malinis ang supply ng inuming tubig na ipinapamahagi sa mga evacuees na apektado ng pag-aalburuto ng Bulkang Mayon. Dagdag pa ng opisyal na halos araw-araw na nagpapadala ang kanilang team ng mga gallons ng tubig na mula sa mga water refilling stations. Ayon kay Sabater, may mga naitatala ring kaso ng diarrhea sa mga evacuees, subalit isolated lamang ang mga ito at agad namang nabibigyan ng pansin. Although nagkakaroon din po tayo ng mga pakalat-kalat na kaso ng diarrhea, pero hindi po natin ito ma-correlate na ito'y galing sa kanilang tubig inumin. Kaya masasabi ko po sa ngayon na medyo safe itong tubig na binibigay po natin ngayon sa ating mga evacuees, lalong-lalo na po na ang tubig na dinideliver na po sa kanila ngayon ay galing na po sa mga lokal na water refilling stations. Si Engineer William Sabater, ang coordinator ng WASH program ng Albay Provincial Health Office. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang International Criminal Court may jurisdiksyon sa muling investigasyon sa war on drugs ng Duterte administration ayon sa isang law expert. May buong detalye ang Bombo Radyo Tugigaraw.
Wala umanong magagawa ang pamahalaan sa desisyon ng International Criminal Court na ituloy ang investigasyon sa mga nangyaring extrajudicial killing o EJK sa ilalim ng War on Drugs ng Duterte administration. Ipinaliwanag ni Attorney Domingo Cayosa, dating presidente ng Integrated Bar of the Philippines o IBP, na may jurisdiction ang ICC sa pagsasagawa ng investigasyon dahil ang mga ibinibintang na EJK ay nangyari pa bago pa man ang pagkalas ng pamahalaan sa Rome Statute. Sinabi pa ni Cayosa na maaring nakulangan ang ICC sa pagsisikap ng pamahalaan na imbestigahan ang mga isinasangkot sa extrajudicial killing dahil sa iilan pa lamang ang nakakasuhan at napapanagot, kaya ibinasura ang apela na itigil ang investigasyon kaugnay sa War on Drugs. Ayon kay Cayosa na kung sakali na may makitang prima facie evidence, ang ICC ay hihiling ng warrant of arrest ang prosecutor laban sa mga akusado. Gayunman ay aminado naman siya na mahihirapan ang pamahalaan na maaresto ang mga akusado dahil sa pahayag ng Department of Justice na hindi nila papapasukin ang mga miyembro ng ICC. Kahit kumalas nung panahon ng Administrasyong Duterte, yung mga nagawa na mga krimen na pinaghihinalaan silang gumawa ay hindi mawawalan ng jurisdiction ng ICC. That's very basic. Malinaw ho yan sa treaty na ito, at saka it is very logical sapagkat kung ang pagkakalas lahat na mawawalang saysay, para ano pa yung treaty na yan, di ba? Lack of accountability will continue, the impunity will continue. Sumang-ayon ang Pilipinas yan Yan ang balita mula sa Bombo Radio Tugigaraw. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jello Maguddayaw para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ilang mga individual naman na may sakit doon sa Ilocos Norte, dinadayo ang natitirang mga labi ng Pinay na posibleng maging santo. May update ukol dyan ng Bombo Radio Lawag. Inihayag ni Father Melchor Palomares, tagapagsalita ng Diocese of Lawag, na lahat ng tao ay pwedeng maging santo, kung saan sinabi niya na ilang mga naging santo na ay dating makasalanan. Anya, mas malaki ang posibilidad na maging santo ang isang batang may malinis na puso, madasalin at palaging nagsisimba, gaya ni Niña Ruiz Abad na taga-Sarat, Ilocos Norte. Sinabi ni Father Palomares na matapos inihayag ng Catholic Bishops Conference of the Philippines o CBCP na iproseso ng Diocese of Lawag ang posibilidad na maging pinakabatang santo si Abad sa kasaysayan ng Pilipinas, ang ginagawa nila ngayon ay iniimbitahan ng mga taong may sakit para hawakan ang natitirang mga labi ni Abad. Kinumpirma naman ni Father Palomares na may ilan nang may sakit ang pumunta at humawak sa mga natitirang mga labi ni Abad. Umaasa ang pari na may mangyayaring milagro at gumaling ang mga taong nakahawak sa mga labi ni Abad dahil isa ito sa mga basehan na kung karapat-dapat na ideklara bilang santo ang isang tao. Na-exhume yung body, we invited people over here na mga may sakit. They witnessed and nahawakan nila yung mga remains ni Niña. And we are praying na itong mga may sakit na ito, through the intercession of Niña, they will experience miracle. Posible naman anyang abuti ng ilang taon bago ang posibleng desisyon mula sa Roma kaugnay sa beatification at canonization ni Abad. Si Abad ay sinilang at lumaki sa Quezon City, subalit lumipat ang kanyang pamilya at nanirahan sa Sarat, Ilocos Norte noong Abril 1988. Nagtapos si Abad bilang top sa kanilang klase at nag-aral ng first year high school sa Mariano Marcos State University Laboratory School. Yan ang balita mula rito sa Bombo Radio Lawag. Para sa Bombo Network News, sa Bombo J. Admira. Para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, sa Basta Radio. Bombo! Oras alas 12:28 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Bombo International News. Kinumpirma ng White House na gumagamit ang Ukraine ng mga cluster bombs ng Estados Unidos laban sa mga puwersa ng Russia. Ayon kay United States National Security Spokesman John Kirby, ang initial feedback ay nagmumungkahi na ginagamit ang mga ito ng epektibo sa mga posisyon at operasyon ng pagtatanggol ng Russia.
Ang mga cluster bomb ay nakakapagdulot ng pagkalat ng maraming bomblet na ipinagbawal sa 100 mga estado dahil sa banta nito sa mga sibilyan. Subang-ayon ng Estados Unidos na magbigay ng nasabing cluster bombs para umano palakasin din ang ammunition supply ng Ukraine. Nangako naman ang Ukraine na ang mga bomba ay gagamitin lamang para alisin ang mga konsentrasyon ng mga sundalong kaaway sa Russia. Nagpasya ang United States na magpadala ng mga cluster bomb matapos na magpahayag ang Ukraine na nauubusan na ito ng mga bala sa panahon ng counter-offensive ng nasabing bansa. Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo, yan ang kabuuan ng ating mga balita para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Bombo News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Buhanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sinimaka Bomboy, check naton bala ang Public Safety Transportation Management Office kay may mga ginpagwain ni sila nga advisory. At the same time magluwas sa advisory bangod man sa pagtupa sang mamunog sining ulan, gina-expectar na nga matigayon dayon ang pagpugok sa dalagan sa trapiko. Pero magluwas sila dira, ginalantaw pag-in nga ang pagbukas ng pila ka mga bulutuan kag ining mga ongoing construction. Amo ni ang nagatugaman sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Gani may mga ginapatigayon man nga nagakiigo sini karon iyang adjustments ang Public Safety Transportation Management Office. Sa aton sinima ka Bombo kay tikon matabo gani ang pareho kagapon, no? Makapila ka best man ang pagluntad sa pagbinungguanay bangod man ngiti isa sa mga dako nga faktor amo iya ang pagkapuguso sang mga driver. Halos tanan puguso. Nga do hindi man maghatag sang lugar para nga makaagi ang kapariyo ya sining motorista. Tanan nagadali mo. Tikunti ang resulta niya sini Manwa, worst na gid, naglabot sa worst case scenario nga ti tagsa-tagsa ka mga naga-drive, nagabubuang ulan, gusto mauna, ti dako ginang tsansa, pila ka mga insidente sa vehicular accident ang natabo kagapon nga nagtugas ang pagpugok pagid sa pagdalagan sa trapiko. We have on the line Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. Sir Jack, good afternoon. Si Bombo Chami ni live ikaw sa Bombo Anay sa Udto, sir. Yes, Bombo Cham, tayong hapon. Kagano'y hapon kit sa aton tagpalamati. Alright, we do appreciate kid sa mga traffic enforcer naton nga tiner apisar nga maulano ng Chimpo kagapon sinigadlaw. Isa sa mga nanotisyaran naton at the same time may mga information man coming from your office nga bangod iya nga nagbukas ng iban sini mga eskwelahan kag may mga ongoing construction activities sa mga mayor nga dalan diri sa palibot sa syudad sa Iloilo, nagtuga man sa pagpugok pagid sa pagdalagan sa trapiko, Sir Jack? Yes, in fact na Bombo Cham, no, halin sang Monday, no, na notice ang aton operations na nag-increase ang volume ng salakyan na Bombo Cham, no, diri sa aton syudad, no. Of course, matik siya nga nakita naton because nga may mga damo na nga private school ang nag-open or balik na sa eskwela, Bombo Cham, no. And at the same time, no, may mga damo kita mga civil works subong na sa pipila ka mga dalan sa aton syudad. And the whole week, Bombo Cham, nagsigigid nula, no, halos since last week pa, no, so nag-add on siya sa aton nga mga dalan, no, nga kung sa TNT ang aton nga mga driver because nga may mga dalan kita nga mabudlay manage kung nagaulan, so nagadugang siya sa congestion na Bombo Cham, no, but of course, no, ang aton nga mga personal ginapasalamatan ginatan Bombo Cham nga bisan ulan kag init, no, Bombo Cham, wala ginabayaan ng pwesto to make sure nga may order ang atong dalan na Bombo Cham. Nanotisyara nato ng iban, sir, wa isang kapote kag butas as per may recollection do may ara man sadto ginhatag sa mga traffic enforcer naton nga kon magbubo ganing ulan ti makasuksok sila sa kapote kag butas, Sir Jack. Yes, Bombo Cham, no, may ara na ginhatag si Mayor Director niya sa aton. Subong gina-process ng procurement Bombo Cham, no, sang ligad pa na, no, doon lang kami sang official bidding Bombo Cham para sa supply sa aton nga
mga kapote. No? Ang ibang daan na gid kay ang last naton nga purchase Bombo Champ before COVID, no? That is kay because nga nag-COVID kita damo sa mga funds nga na-redivert no para sa aton COVID response. But ginpunduhan na ini ni Mayor Jerry Tanyas and nakasalang na ini Bombo Champ, no? Ang aton nga procurement para sa aton nga mga PPEs para sa aton nga mga traffic enforcers, Bombo Champ. Alright, speaking sa mga construction bala activities sa mga dalanon, may pipila ka mga areas nga natumod na kamo, Sir Jack, nga ti posible nagdugang pagin sa pagpugok sa dalaga sa trapiko? Thank you, Bombo Champ. Kina-mention mo ina, ang dirigid ang aton subong sa may area sa Taft North, no? Pakadto dira sa may intersection sa aton traffic light, pasulod dira sa Mega World, Bombo Champ, no? May going civil works dira ang water utilities naton, Bombo Champ. Kaga sa ibang pangadalan na Bombo Champ, no? Medyo damo ang iyang water utilities naton na Bombo Champ, kaga mga drainage sa area sa Mandurriao, Bombo Champ, no? Undergoing construction. Agdiri man sa area sa Timawa, area naton, plus sa area man sa Arevalo, Bombo Champ, no? May mga going nga mga civil works, drainage ini Bombo Champ, so ga-affect ini sa flow sa aton nga traffic, Bombo Champ, bati importante lang, no? Nga ara aton nga mga personnel. Ang iyalang ang waterworks lang Bombo Champ kay sige-sige ang rehabilitation sa aton nga utilities daw sini nga year sige-sige na may mga pipila pa kita ka mga lagko nga dalan diri sa syudad nga ma-undergo sa rehabilitation sa mga water pipelines naton nga maka-apekto gid sa isa ka lane Bombo Champ, no, diri sa aton. But as of the moment Bombo Champ ang medyo nakita naton nga ikatuga gid sang pagpugok no diri sa area sang Taft North because one lane na lang ang bilin para sa aton nga outgoing kung halin ikaw sa Mega World, Bombo Champ. Alright, any information kung saan ni matapos, Mr. Kunlo, sir? Until next year pa ini Bombo Champ, no? After sa ila na kita dala sa aton programs, daw asan next year pa, Bombo Champ. Okay. So, updated man ini kung may nagatrabaho man kay basi kung pila ka mga instances diri nga nakitaan man naton sa palibot sa syudad sa Iloilo, bungkalo ng dalan tapos pabayaan sinimana, nagalabot binulan until such time nga kung hindi na magtawgon ila sa nga atensyon, amo na lang nakagpagbalikan nila, Mr. Kunlo? Exacto na Bombo Champ, no? That is why kung ma-recall naton sang sining week, gipatawag pa ni Mayor Jerry Tanyas sa mga contractor, no, sa aton yung mga infrastructure project diri sa syudad, Bombo Champ, no, to check sang ila nga mga ongoing nga mga projects kag ang mga delays Bombo Champ, no. So ang instruction sa aton ni Mayor Jerry Tanyas, monitoron nila nan Bombo Champ ang mga projects nga involving sang mga dalanon naton Bombo Champ, no, so that nga matawag ang attention dahil sa contractor, Bombo Champ. So kaya mo na Bombo Champ, no, ginamonitor ginamon ina subong, especially ang mga daw pagamay-gamay na lang ang mga projects Bombo Champ nga kung bisa medyo madugay nila kag balikan. So amo na ang ginamonitor sa aton ni Mayor Jerry Tanyas para nga matawagan dayon sa aton City Engineers Office ang contractor in charge sa ina nga mga area Bombo Champ. Alright, now may pipila kita ka mga kabumbo nga nagpadalaman sang mga sitwasyon bala, Sir Jack, just like you made mention sa may Taft North Mandurriao, kag kalabanan sila do nagareklamo sa pila ka mga salawayon no, ang term nga gamiton ko, salawayon nga mga driver sang taxi bala ngati gulpihada lang sini pangagaw sang lane, gulpiyada lang may maliko at the same time duay sunod sa aton sini nga mga pavement markings, although ngati naibaluan naton nga nagauyat sila sa professional driver's license, no, kag balaan na kag sinindihan na nila kuno ng mga markings na isa man ini sa tuga I think sa nga pagpugok sa dalagan sa trapiko pagid, Mr. Kunlo, sir. Yes, exactly na Bombo Champ, no, iba na muna no, naga-agaw late, no, naga-counterflow sila, no, para nga makauna. So amo na, no, pag receive naton sa information Bombo Champ, pamonitor na natin na subong. Kaya normally diri na nila ginaobra kung approaching ka na before sa traffic light, kitidira kita nag-stop and go sa mga intersections natin Bombo Champ, no, para makauna, naga-counterflow, kagulpi lang magbalik naman sa lane. So create na once matrap siya sa iya nga pagbalik sa iya original lane, nag-create na inisang congestion sa Bombo Champ. So that is why nga gina-monitor natin nila Bombo Champ para nga matikitan, no, kag masaway ini nga mga drivers nga nag-create sa violations sa Bombo Champ.
Alright. Tapag magbubo aning ulan, Sir Jack, di malikawan nga mapugok ang dalagan sa trapiko. Kagapon, pila ka mga reports sa nakalabot sa imo talatapan nga mayara sang hugnat sang binungguanay, Sir Jack? Bumutsyam, may ka na pamangkot mo na. Sakto na, no? Kahapon daw 11. Basta hindi pang dumupulo, bumutsyam ka mga polisyon ang namonitor naton, bumutsyam, no? Actually, nagtugang ina siya because nga kaulan, sagit, nagabudlay sitwasyon. So, more than 10, no? I think to 11. Basta hindi magdubupulo ka polisyon. Bumutsyam ang namonitor naton kahapon. And amo na, bumutsyam to, basta may kolisyon, nagadugang, hindi na siya, no? Sa nagutok sa isway nga kapasalamat lang kita sa aton nga PNP Traffic Enforcement Unit, no? Sa malasig man ka pag-abot ng ilang mga investigador para nga mapahigat natin ngayon ang mga involved na vehicles sa Bumucham. Alright. Sige. Sir Jack, thank you so much for your time kag sa mga information man nga gin-share diri sa Bombo Radio sa Liwat Maayong hapon. Salamat gid Bumucham, kag maayong hapon Liwat. Dere wabit si Mr. Jack Cunlo, ang head sa Public Safety Transportation and Management Office. Amo na ang isa sa mga or mga factors rather, no, nga nagadugang pagid sa pagpugok sa dalagan sa trapiko pagbukas sa pila ka mga private school kag ining mga civil works nga ginapatigayon karon diri iya sa mga mayor nga dalanon sa palibot sa syudad sa Iloilo. Di may mga lihok naman niya kay nanotisyaran naton Malabanwa nga partikularmente sa bahin karon iya sang pagpamungkal sang mga dalan nila, no, bungkalon, butangan sang baral tapos bayaan. Kung hindi gani matawag ang atensyon, do pabungulan man nila. Batang lihok karon sa city government, ipatawag ini ni Mayor Jerry Treñas ang mga kontraktor, no, kagagin hambalan nga as soon as possible kung matapos man lang ang nasambit sining civil works, tapuso na lang. Kay iti isa man ini sa mga nagatugas pagpugok sa dalagan sa trapiko mo. Sa aton sining mga kabombo. Magbuubo pagid ang ulan. Dira pagid na ang isa sa mga cause man sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Tisa na siling na ganin naton, dugangan pagid iya sa mga salawayon sining nga mga motorista nga naga pinauna-una lang magapuguso bla nga gusto makauna, gusto makalusot. Titanan kita gusto man iya makapadulong or makaabot sa aton sining nga destinasyon. No? Tanan nga mga motorista, why man yan sa motorista nga nagalagaw-lagaw lang diri sa syudad sa nga Iloilo ha? No? Kay kung wala sa may mga importante sining nga Melikoton, mas ginapili pa sa mga motorista sa mga magpaymuyong na lamang. Kay naintindihan nila ang sitwasyon sa halos bilog nga oras. Daw bilog na yang adlaw ya sa syudad sa Iloilo, makabig naton nga rush hour sa volume sang salakyan nga nagalambordahi sa aton siniya nga mga mayor nga dalanon. Tikon mayara dira karon iya sang salawayon puguso nga taxi driver, salawayon puguso nga driver sa nga pribado sini nga salakyan, kag daw ang ila sini nga pamatyagya daw silang tag-iya sang dalan, daw sila ilang yang nagabayad sang road user tax. Isa ini sa mga nagatuga sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Nga kung magsunod lang kita tani sa mga traffic laws and regulations, no? Madugay-dugayan gid man kita siguro sa isa ka lugar bangod sa pagpugok sang traffic. Pero hindi kita malaputan iya sang inoras. Ikagapon as per personal experience, halin ka dira sa may area sang ano na ng area dra, Isnart Valeria, no? Padulong ka diri banwa sa may mapa, sus, hamakon mo yang lapit ikaw isa ka oras. Sulusobra iya 45 minutos nga matrap ikaw sa isa ka dalan bangod sa pagpugok sa dalagan sa trapiko. Bangod man nga ti waay nagabigyanay ang term, waay nagabigay ang halos tanan nga mga driver para iya nga makaagi. Dito lang ko yan nakasalapo nga sa tagsa ka intersection, may dako na dira nga box, yellow box bala sa tunga. Tapos may dako-dako nga X nga marking. Ambot silingon sina, keep the intersection clear. Pero dito pa lang kita nakasalapo sa aton sini makabumbo nga
ara na yatanan sa sulod sang signage. Why na iya sang may nakadumdum kang nakakilala sa keep the intersection clear. Amo na gani nga in fairness man sa bahin sa Public Safety Transportation Management Office. Tagsa gani ka may magpugok ang dalagan sa trapiko. Hala, barak dayon ang pagpakamalaot sa PSTMO. Oh, ginapanawagan ta si Tarpulano, si amo sini, kayuha ng trapiko. Oh, munang masami naton makit-anda yon. Pero why naton ginapinsaranay nga ang isa man sa mga barasulon mismo ang mga driver kay why na sila nagatsunod sa traffic laws and regulations. Oh. May ara iyang dira sa may diversion. Hindi bala may ara dira nga kung left turn ikaw, nagakadapat nga magstay ikaw sa left lane. Left outer lane, outmost lane. Ting iba niya, ara iya sa left lane lang. No? Left inner lane kung tagatawgon, amo sinang term sila dira. Kag left turn man dito punta. Ti bangod iyas pagpugok sa dalagan sa trapiko, hindi na kung kisa madiliher sa mga traffic enforcer naton nga dakpon kang tikitan inang nasambit sini iya nga kawat liko pawala. Amo man sa iban sini nga mga mayor nga dalanon nga mayara sang kung mag-turn right ka, you must keep right at all times. Ti bangod kay nagasako, bangod kay nagadali. Mga awat sang linya, mga agaw sang linya. Pero ti tanan man nga biyahe dira banwa ang nagadali kag gusto makaabot sila sa digang destinasyon. Ti mas ginapalala lamang ang sitwasyon sang mga luko-luko kag irresponsable sini nga driver. Oh, mga kamote driver kung pagatawgon. Oh. Ti tapos ang iban siniyaras punta to mareklamo lang baw. Sulumpaan ang ginang traffic amo sini mo santo. Oh. Pero ti ang nagatuga sa pagpugok sa dalagan sa traffic why man sang liwan kunti ang mga sarawayon iya nga motorista. Oh. So nakita ta naman ang sitwasyon sang dalagan sang trapiko, pagpugok sang trapiko diri iya sa syudad sang Iloilo. Gani nagakadapat nga mangin responsable man kita nga mga motorista mismo. No? Sunod kita sa mga pagsulundan sa trapiko para nga hindi na kita makatuga sa anuman nga sitwasyon nga makapalala pagid sa magutok na kadaan nga dalagan sa trapiko diri sa syudad sang Iloilo. 46 minutos nakaligad sa takna sining alas 12. Sa dugang pang mga balita, paggabalikta istoryahan naton diri sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto ay PPO Director ipaydalong sa pre-charge investigation ang ginaaligar protektor sang mga durugista. Hayahay ang buhay ni Sarge, no? Hamakon mo, kada simana may simanal siya nga 5,000 pesos nagikan sa durugista. Tika batas man siya nga ang kwarta nga ginauyatan niya, bakal iya pagkaon. Itustos siya pangadlaw-adlaw sang iya sini iya nga mga bataan kag pamilya halin sa druga. Kung waya man ang ginatustos sa iya sini nga pamilya, ati basikon damo pa siya sang silaguro ni. Rason nga ti apisar sang kadako sang sweldo karon sang isa ka pulis. Nag-engage siya sa gyapon sa illegal activities bilang manugpayong or protektor sang isa ka high value target. Tigintuad na inisyaw sang nadakpan tos banwas pututan. Anong latest diri balikan ta matapos sa pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic.
nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 16 to 22, 2023. Sa sining Sabado, ang retro band magapanumbalik with overflowing excitement agud liwat magkanta sang inyo mga paborito nga oldie-goldie songs sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi sa Hulyo 22 sa tion sa musical show na puro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay igaparaffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 23, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod, maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs, patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya, himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayra sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, Primary Care Sports Medicine Physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yari ang pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabuok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabuok.
Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute, para sa ininit. Sunod kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, ini ang nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga 56 minutos na nakaligad sa takna sini nga last 12. Salamat gid sa pagbisita nato no. Ang sa mga kilala nato bisita gid laman ta kay sa kilala ta nga manugbaligya ka baboy ba. Anyway, standby sa kay Bombo Peter Jan Mayeska. Grabe man ang abilidad ni Sarge. Grabe man ang abilidad mo, Gent, no? Gent na nataw ka na nila subong mo. Oh. Kung ini Sarge, Gent, mga most na black. Sanding sa isa ka high value target, ngayon dakop dito sa banwa sang pututan, sang damlag lang, may protector siya kuno. Kag ining pulis, may 5,000 nga bulanan. Hapos pa lang gali trabaho sang nagabaton 5,000 bulanan. Kung may operation gani ang tropa, hutikan mo lang to sa gani, tiksan mo lang sa nga hindi anay mag guada or kung may ginaplano gani ang tropa nga ibaybas kay luto ng ila sini iya nga mga nagakigo sini nga mga investigation kag monitoring, may mga leakage sa information. Ti 5,000 ang simana. Ti may pila ka simana man. For example, ang bulan sang Enero. Wow, 5 ka simana bumbumel. 25,000 ang bulan. Grabe no? Pero ti ang basic salary sa aton sino makapulisan since 2016 dublado na. Ti nga nag-engage pagit ini siya sa pagka-drug protector raw sa aton sino makabombo. Ti another yukot ini karon sa plansado na kuntani nga unang porme sa aton sino makapulisan, particularmente dira sa may Iloilo Police sa Provincial Office. Kay kutob sa mga engaged kag involved sa illegal activities, any form of illegal activities, panigurado na yan
ginayon yun niya. Flying kick yun ni Colonel Ronaldo Palomo, ang aton siya PPO director. Oh, what's the latest, Derek? Ipaidalom ko nun sa pre-charge investigation, no? Si Sergeant 5K kada semana. Bombo PJB sa report, please come in. Well, Bombotsam, sa pinaka-latest karon nga update sa sining police nga na-assign anay dira sa may pututan na PNP station nga konsidente subong ara na sa dira sa may holding unit na tondra sa may Iloilo Provincial Police Office. Kada base sa pinaka-latest karon nga sitwasyon niya, iga pa idalo mo ni siya kag gina-proseso na subong ang mga rekomendasyon diri sa iya nga iga-forward ang ining pagpatigayon sa charge sa investigation sa iya base sa pinaka-latest diri nga pag-angot naton kay Colonel Ronaldo Palomo, no, ang TPO director naton dira angot diri sa sining pag-divulge diri sa isa diri ka makabig naton nga pa-form siya na ginaayam na sa madugay sa aton sining mga kapulisan dira sa may pututan sa may banwa iya sa pututan Iloilo. So ining si Robert Christian Dakara Tinya Colorida alias Arke. So pa-phone ni sa PDEA Iloilo Provincial Priority Target diri sa mga pulis naton. So ang tong tatlo diri karon nga based sa pinakaita sa pag-check nga mumato ang naghatag diri sa info sa polista diri sa may area sa pututan nga may ara sila nga protector nga amo ni siya tawag sa ila nga ginakuha nila sa supply iya sang Cebu amo ni siya RK ang ara na karon naton over dira no sa may BGNT nga ang ining tatlo tanan kinakalagakpan pero ang ining isa diri ang na-file na ining kaso nga sa pagboiler sa Republic Act 9165 matapos diri gagin pa-proseso man ang pagpedalon sa kainab sang sining recoveries nga Cebu sa iya sining posisyon nga nagadangat diri Bombo at sampid sa masubra sa mga tunga sa milyon tanan no ang ining napang-recover diri sa mga operatiba naton dira sa may area sang Piligasma Street Banwa iya sang Pili Ledasma Ward Banwa iya sang pututan Iloilo nga dira maining isa diri ka makabig naton nga pakaisa niya nga gina-operate dira sa mga pulis taman sa nga kanalikdan nga mga binulan kagamutot ang nakahatag iya sang information sa pulista nga may ara ini sila nga naghatag info abi sa tagsa ka mag-operate diri ang aton sila nga mga kapulisan. Halimbawa ang magdakop sa imo so dira nga ginapatigayon diri nga feedback ng pulis base sa statement diri sang iban kag didto ya information pa man lang kag bisan to gi-validate pero sa gihapon kalabot sa italupangod diri sa aton nga PPO director kay Colonel Palomo base man sa didto sa pag-confirm man ni Police Major Roy Tayuna. Amo to paano ginalib siya ni Johan sa sang relief order kag dira ini siya karon sa holding unit dira sa may ITPO ining police. Probable ni Colonel Palomo why pa man siya personal pang communication sining police nga ginpatawag niya sa opisina niya kag pasikto kun tuod di man ang version kag hambal sini ni Arke nga amo ni siya nagahatag sang 5,000 sa tagsa iya ka semana. Subot silingon Bombotsam sa isa ka bulan kung sa isa ka bulan 4 ka semana mo. So 20,000 ni ang ginabaton niya kung kaso kung matuod din man. Ti kay subong Hulyo, Master. 4 ka bulan gid man no pero may ara iya nga tag 5 ka semana. Ibot sa linggo, may 5,000 man no? Depende sa isa ka bulan kung may pila ka semana mo ng semanal niya. Grabe, lima. Di may bangiri ko isa nga kung nambal, di na ko na 5,000 ko ka isa, isip tuwa bala ng supply sa iya kung matuod din man. Nga may best ko nga sobra ganun, kaya siyempre may okasyon ko no, ang manabla. Diri karon
sa sining sitwasyon sa subong ang mga tinon. So hindi pa mapahingadlan diri sa atong nga PTO director ang pangalan kay Bismarang kuya ganin hindi pa para nga kung kay wa to man did it ka permission diri nga sining daw may alleged pa nang mo ang ginatudlo sini sa iya. Pero kay bago do apat na tanan ang una to nga tatlo nga nadakpan nga amo to nakahatag idea sa mga pulis taton sa pututan sa naglabko sa PTO director ta asa pag sa ilo niya dito pag nadakpan na si Arti. Pero kang isang time to nga sige nga tiniyog-tiyog bubutam sa mga operatiba naton silimpi may ang alpa sa pulis ta nga nagahambal nga ari presensya ni Arti sa mga lugar kapauli di siya sa Pilibesma award banwa iya sa pututan mo to nang tiga na operate ang pulis naton kag dito na tiga madakpan kasi simpiti why not may nagatawag sa iya mo nga silimpi arang pulis ta ka padulong da i-operaton ta ni amo na bla. So muna nadakpan ni siya sining arte ngani sang tinalikdan sining Woybes iya sang uto bumutsam. Yari ba na ang kabahin sa paglaputa ton kay ating director Ronaldo Palumo bumutsam. Balik sa information niya, no? Sang allegation sang tao nga to. Then i-submit natin siya for the conduct of pre-charge investigation, but we are recommending sa atong regional director at the disposal of the regional director after conducting a thorough and thorough investigation. So sa imo sir pagka ano ni naistorya mo ni personal siya kagin ano bisi iya gin pa confirm kung tuod to ang ginaaligar to sang so pa wala pa nato na confront ang tao. Later ho, siguro. So may paano may explanation na siya? May naka-update pa sir? Wala pa. Kapag ulang man balanin ng information based sa revelation sa ating charge. So ang una tong information sir, kundi daw tatlo to nadakpan nyo daw information nagatag may budget sa 5,000 every week. So ano to ang initiative mismo ginhimo sang Cebu Police sa pututan? Paano sa imo gid naghalin nga dapat i-relieve siya? So that coordination with the COP of the pututan, hindi man kita basta-basta magpa-relieve sang tao without the validation. Kasi kuan man sang different nga report sa different nga intel units natin. So bot silingon nga daw hindi na isagli ka nadakpan sir ang nag-mention nga siya ang protector no? Tatlo na. Tapos sang pagdakop sang high value target high value target yung dakpan niya mo tugin confirm nga siya gid ang naghatag sa 5,000 sir. Sino sa iya siya naghihatag and we are verifying that report kahit iya man ang iyang allegation. And ang allegation niya is subject for validation kasi tanong mo man kung ang iyang kinahambal tama man nagbase sa mga nagkatabo man. Pero hindi biligro sir sila nga maghatag gid sang info ning mga nagkaladakpan kung hindi nga sila nga tawag daw may kamaturan sir. Palumo? We do not know kung ano ang nasa mind ng tao. Ano ang iyang intention. May nakabalo. Kung ang siya biyang nakabalo kung anong motive niya, revealing that of the name of that person. Diba? The police officer. So kung ma-confirm sir nga daw kung may kamaturan tong pagsugid nila, ano matabo sa police kani? Sa police personnel kani? Of course, appropriate charges will be filed at the same administratively. So may dako posibilidad yung ma-dismiss sa guro sir, no? Yes. I see. So, sir, sa iban mga pulis na to, nasa isa nga ni may ara pagidayhan nga iban nga kay silinti daw ka damo na sang drugs nga nagasulod diri sa aton sa parte probinsya. So, idehan siya na kamarason kay may tawag nga protector, Colonel Palumo, sir? Hindi naton hindi naton ma-prove inang allegation niya na until and unless may ara kita nga direct evidence to say to present na may mga pulis nga nag-amo sina. And di matabo lang ina during the
mag-conduct sa mga interrogation sa mga personalities nga arrested natin sa drug operations. So anong padakuli ka daw aside sa aton nga regional director, sir, diri kag ikaw bilang PTO director, base may sarang ka nga mapalapot ng mensahe, base may iban nga nag-engage pa bala sa palong. This will be an example, no, sa tanan kung ano matabo sa ila, no, and then this will be a basis sa ila kung anong matabo sa siningatawang ano yun. The revelation of that the subject person will be validated and proved, no, na nahimo niya git. Then makita gid sa mga police officers kung may araman na nagaprotect sa individual engaged sa illegal na drugs, no. So it will become a lesson to them. So hindi lang naton, so hindi ay man nato makilalaan siya, rangko niya or ano niya. For the meantime, we could not divulge the name until to protect man sa pangalan niya kag para nga to give way sa tama nga proseso sa investigasyon. So anong ang status sa subong, sir, aside sa pag-relieve sa dara sa holding unit sa subong sa PPO? Sir? For the meantime, lang siya until the procedure sa iyang kaso will be made by our investigation unit. So si Police Colonel Ronaldo Palomo, ang Iloilo Provincial Police Office Director naton diri Bumbutan, ang matabo sa nadiri kuhaan iya sang pagpahayag o kung dapat maka-execute sa gitid tong tatlo tong abotong una ng tudlo Bumbutan sa police. After sina ang ining budget nga si RT tapos sila para nga daw mangin patas naman, dapat maka-explain man diri iyang pulis. Pero kung may mga sa pre-charge investigation, diri ka patigayunon iya sang Regional Provincial Police Office naton, dira sa may Campo Delgado. So nakadepende man diri karon ang ining mga supporting documents man nga dapat i-submit diri sa sining pulis. Taga sa tempi ko na bakod ni karon ang mga kag may magdugang pagid. Kag hindi nilang ulango ang akusasyon batok sa isa ka police master, ha? Tatlo na yan sa mga ginpangdakop, siyang ginatudlo. Tapos yang naga-budget sa iya nga amo ni siyang daw puser gidabla kung bagat daw daraglod. High value target. Tikay siya mo siyang gauyat sang item nga. Tapos ang mga ginapang-dakop na to, bali mo to mga ginapang supplyan niya lang una. Tapos iya, police na to sa pag-operate to, siling kung hindi madakop yung CRT, so may posibilidad nga sige may gapon ang pagsabwag niya dira sa mga iya sining nga mga runner man. Kag nagapos man sa siling druga, diri iya sa karon. So amo ni ang matabo, ang iban nga naghambal nga kay simpre daw ang rangko sa Bumbutan, hindi pa man dig makabig naton nga daw gid. Halimbawa magpulis magpatrolman ka. After sa patrolman mo, police master sergeant ka. Police staff sergeant ka didira. Hindi ko mataas-taas gurong rangko nimo, sobra 5,000 guro Bumbutan sumanay, no? Sus. Makon mo na. Ala sa matag talatak 5,000 kung ikaw abiran kumo kun na dayon nga nagpulis ka Bumbutan, guro sa subong Lieutenant Colonel guro ang pinakadubo nga rangko mo kung nagdayon ka. Kung nadayon ko, major pa lang, kaya ang batch ko, major pa lang mo. Ako nadayon ka. Halimbawa kung major ka pa lang, pila yan ang simanal abi Bumbutan. Lieutenant Colonel, gali, kaya ang batch ko dungan kami ni nga wala matigayon, pero the following year, nagbalik sa liwat, nabaton siya. Ako, last chance ko na lang to, kay overage ako. Tiway gin matigayon, master? Tiyo mo na gina-set nga hemplo na ton bala. Nga sa mga tabo sa diri, sa karon kay pero tikon ng taon mo, duway naman gani isang rason ng mga pulis pa nga ma-engage sa illegal na activities. Hindi lang yabi sa illegal nga druga. Kay dagkon-lagko ilaya nga sweldo, master mo, nagdoblado sila since 2016? Mera man nga bisa kadoblado ang sildo mo kon
ano man. Dublado man pamilya mo? Doblado man pamilya mo, doblado man ang loan mower mo. Suswarya ka, Joseph. Mahalaga nito, nauntat ang online sabong, bumutam. Nga kung wala mong tataw? Siguro, nagkamo pag ginahimo nga, ano sumungin. Ambal sang kilala ko, kay kung ginpasugtan lang nila nga ang pulis, pwede ko kasulod sa bulangan kag maglingaw-lingaw, pampaumpaw bala. Bisan kada Domingo lang. Ay, tani may na biyangan to sa online sabong. Kaligiti, pandemya man to, master. Way man to sa face-to-face sabong, no? Ganyan man. Hindi man to, no? Online yun eh. Kung sino lang nakatawo, yung dapat makagiransya sa nada. Marasubong ang sitwasyon dari. Sige. Bumutam kay ginsugan ato na ginhibalo ang ining mga sitwasyon sa karon sa tawag nga protector kay hindi madula gid eh. Kay ang pangduduwa sang kalabanan nga tano nga daw ano daw buyo lang pagbaligyanay kasi bukag sako may basanay ti tano nang kasulod. Kaya man kung paano nga nakaanggulo kita diri nga may naga protection sa likod sila dira bumutam. Alright. So pwede tayo ma-report pag isa na ka-report ha? Balikan ko lang to isa mo kabalita, Gron. Karon na. So, iniglabas mo PKB para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid na Bombo Peter Jan Nabayas ka sa imo siniyang balita. Ti dapat ni ang Police Regional Office 6 ni magluwas siya sa pagpadalom kag pagpanglaga sa mga drogista ang aton siniyang pamunuan kay Police Brigadier General Villaflor. Dapat sir may ara magkamudira sang matutok man sa mga kabaro nyo, no? Tingin umpisahan na ni Brigadier General Villaflor atong random drug testing la sa aton sinimatag Plamate. Ti damo to ang nagkalabisto, may ara adriya sa bahin sang PRO 6 kag subong man iban sa Nukpo. May iban man sining do sako absent nila kag sako pasa nila ka medical certificate ang bota. Mutano plastada. Base ko na matimingan kag madisgrasya, no? Sa aton sino makabumbo. Bauti, amo na lang ambal nila nga ang pulis nga nagabuhat sang illegal daw kasubong na naiya sang isa man ka kriminal. Hindi nga daw kundi kasubong na sang isa ka kriminal eh. Ang kinalain lang nila ara iya nagapanago sa uniforme sang Philippine National Police kag ang matutuod siniyang kriminal tinaka-sibilyan lang. Pero tikon hindi mag-uniform ang police kag engage sa illegal activities, why na siya sang kinalis sa isa iya ka kriminal. Ina ko naga-engage sa illegal activities. Kapin pa illegal drug activities. Jesse 6 minutos nakaligad sa takna siningalaw na pagbalikta. Check nato na follow-up report ni Momo Angel Tan may kantanan sa sining minilyon nga investment sang mga associate investors sa co-op. Hindi pa rin pwede mabawi. Ang makabawi lang gina sila diri siguro kung maghimo sang lihok nga magtingob ka mo kag mag-file sang kaso batok iya sa mga miyembro sang Board of Directors. Balikan tayo ni matapos sa bilang importante nga mga paibalo. Ang tambo o kung bamboo shoots magaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Sunod sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sa lawas. Sunod naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties.
Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tao. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kon pagtandog sa puno o kon sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagana. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahay sa balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Nga ginadubilian ang illegal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Masami ka man bala sa gihapon makabatan sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, ignore na lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 21 minutos sa kaligid sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa kay Bombo Angel Tan. Ihibalo naton ining plano nga pagpasaka karon sa kaso, no? Para iya nga ti mayara man sang hustisya ang mga ginatawag sinibalang associate investor sa co-op. Kay ti ang iban sini gusto na kuhaon ng ilang sini nga kwarta pero hindi pwede pasbong. No? Ting himuon na ilang sini nila para kabayad sila or para iyang makaangkon man sila sa hustisya, mag-file na lang sila kaso. No? Batok iya sa mga miyembro sa board. Kung mag-file sila kaso, paano ni Bay? Kay damo sila, no? Isa-isa or tinghubon sila sa city legal office
Si Bombo Angel Tan may follow-up report. Jel, sa report, please come in. Bombo Cham, hindi mahimo maka-withdraw sang shared capital o kung maka-loan ang mga miyembro sang kooperatiba samtang gina-audit pa ang transaksyon sini. Sa aton pagpakiangot kay Attorney Joseph Edward Areño sa ADA Committee, iyang pahayag nga naka-freeze pa ang tanan nga releasing transactions kadungan sa pagpatigayon sang fraud audit. Kagabahin diri Bombo Cham ang mga request sang mga ginatawag nila associate investors nga kwarta nga ti una na ginako sang board of directors sang kooperatiba nga nagalabot sa 7 tubtub 8 million pesos ini nga kwarta Bombo Cham. Kag hindi man nakahambal diri si Attorney Areño nga may mga opisyal nga mataas ang posisyon nga nagpatigayon sa ilaw kon mga associate investors kadi para mag-invest sa kooperatiba. Gintungod man ni Attorney Areño nga may ara posibilidad nga magpasaka sang kaso ang mga associate investors batok sa mga board of directors Bombo Cham. Kag mismo ang ad hoc committee ginakonsiderar nila nga mag-hire sang pribado nga abogado nga mangintiglawas sang kooperatiba para sa pagpasaka sang kaso batok sa mga suspendido nga opisyal sa subong. Kumpirmado man diri Bombo Cham nga ang ad hoc committee o kung na kumpirmado man nga nagbayad sa ad hoc committee sang 1.2 million pesos ang mga opisyal o kunyara opisyal nga nagbayad sini sang iyang utang kag nagpromesa pagid nga subong nga semana like today Monday dinalauman nga like at least 300,000 pesos madungangan ining ginabayad nila. Apisar nga nagbayad na ini sila Bombo Cham ang ilang nga utang bi nga ti amat-amat nagakadapat suno kay Attorney Areño nga lantawon sa gihapon kung insakto ang interest nga ginbutang sa tagsa nila ka mga loan. Kadugang pa sa natunggan, nagalaga sila nga makabayad sang 14 million pesos sa bangko para i-update ang account sang kooperatiba. Yari ating pamatian bala ang nanging pahayag ni Attorney Joseph Edward Areño sang aton ma-interview. May ara na and there are promises nga makabayad man siya so within the week at least 300,000 etc. etc. And we are making we are encouraging them to update their loans. Gina-check namon kung ang interest kagtsakto ang computation. Yes, that is the natural thing dapat obrahon kay may MOA, as I said before, may MOA kita. The city government has the obligation to ensure nga may payment ang mga borrowers. In fact, that was entered into during the time pa ni Mayor Mabilog and also Mayor Espinosa. It came to light when all of this happened nga may ara gali iya nga obligation ng city government which is natural lang kay salary deduction. Tripartite agreement ara da na butang da as one of the obligations of the city government. Kada super attorney kay parang kinanglan pa yan sang complainant para mag-prosper ang kaso nga ipasaka if ever sa city legal officer. Actually, ang directly involved sini ang affected sini are the members itself, the co-op. Kinanglan pa complainant, sir, hindi na. Ang co-op actually can do that. Co-op mismo. Yeah. Pero ma-hire sila, sir, sa private nga lawyer mag-umuna. Well, we are into considering that kay considering ara kami sa ad hoc committee and then they may what we are actually thinking there are private investors na nag-invest so they have to watch out for that kay substantial money. If these private investors will file a case against them as co-op officers and board members of the board of trustees, then they have to face that. They use that, although it is only solely for employees of city government and co-op, but I don't know if it is allowed yet sa ilang policy before, they would entertain or would admit associate members. They are not employees of the city government, but they are investors. They invest certain funds with a promise nga may income na maabot sa ila. Sir. Okay lang na, sir? To be honest with you, sa bylaws wala na eh. I still have to look into that base may ara sila sang ginatawag wala nga. But they are referred kuno by as associate members. That's the term they use, associate members, but they are not employees of the city government. I cannot
verify that, but naturally there are siguro persons who would like to, make some interest on their savings just lying around. Basically, somebody told them to invest here, but it's supposed to be for employees lang. So far, I have seen letters. We encourage them to make it in writing. Ano sir ang kaundan sa mga letters ng investors? Mostly it's a demand to return their invested money. From what they even admitted ang BORDA, it's around 8 million. So it's between 7 and 8 million. Ang kanan sir, invested lang sa... Invested lang na. Principal investors. They are not employees of City Hall. I have not yet seen the letters, pero from what they admit, even the BOT admitted na around that figure, 7 to 8 million. So kung ang attorney, gina-allow ang mga members nga mag-pull out sa ila share capital, kag sige-sige pa, or gina-allow sila, or ano yan ang process, may naglain bala sir? Well, because you're under fraud audit, or mismo we are starting the audit of the operations ng co-op, freeze anay tanan ang releasing. So we have a commitment with that bank to pay the amount of 14 million to keep the account of the to be updated. 14 million. 14. Mga saan na sir ang deadlines ng Landbank? They did not give us any, but as soon as possible. Bombo Cham na batian sang mga kabombo naton si Attorney Joseph Edward Areño sang City Legal Office, at the same time members sang ad hoc committee sang kooperatiba Bombo Cham. Ad hoc committee mo Angel? Ad hoc committee Bombo Cham. Kay kung mag-ad hoc, mag-sige-sige daw sounds like baghak. So sounds like with whom di Bombo Cham. Anyway, amo na ni kadalom sumong gindangatan sang problema da sa kooperatiba. Sus may mga associate investors pagid nga nagalabot 7 to 8 million dako gini karon nga plaligban kag ti ko magpalibog ini sila mas mayo patuod kay magpasaka na sila sang kaso Bombo Angel. Actually Bombo Cham, nag-uumpisa pa lang actually ang madalom nga palaligban kay sa pag-amat-amat nga pagpangusisa sa team sa Bombo Radio do kadamo pa, especially ning financial statement na labla Bombo Cham, do kadamo pa sang dapat usisaon kay since the last time ging flag ini sila sang CBA nga OI sila kuno naka-respond sa ginflag nila ni nga letter. So ano ayan ang rason sa bahin sang kooperatiba kag ang kwarta nila mismo kay do miara daw nga wala sang isa ni Bombo Cham sa parang wala sang findings the last time daw 2022 ang ilang ginpasa nga financial statement. So bali kadamo pa sang direksyon nga pangitaan naton kung ano gid man balang natabo sa kooperatiba, at the same time kung ano sini ang padulungan sang fraud audit investigation man Bombo Cham sa bahin sang external auditor naton nga i-hire sang ang ining komitiba para ma-check kung diin nagkadto ang kwarta kag kung nagsanto gid man ini Bombo Cham sa data nga miara sila subong sa kooperatiba Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat kid Bombo Angel Tan. Di kabay pa nga ma-desisyonan or masolusyonan ini. Kay naluoy ako iya sa mga miyembro sang nasambit sining kooperatiba kay sila diri karon ang lubos nga apektado sinyo. Sang pinatuyang kag mismanagement sa bahin karon sang mga opisyal sang kooperatiba sang city government employees. 31 minutos na nakaligad sa takna siningalaw na pagbalikta. May ara sang National Learning Camp nga programa ang Department of Regional Office 6 or DepEd, Department of Education, Regional Office 6. Pero tingin klaro sini nila nga voluntaryo lamang ini kag hindi niya compulsory kag pagimaras ta karon ginaitso na to nilang mga dokumento para nga mahimo na sila makadeklarar nga ASF free na ang probinsya. Kag ang job fair sa may Iloilo province ginadugukan. Linibo to ang nagpadulong
Balikan tayo ng mga impormasyon sa aton sinipaday nga pagpangalagad sa bumuanay sa udto pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdumon. Skinny jeans, manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaloan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? Ukon sala. Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon ukon ng article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Kag pagkamaayuha nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga ang imo salakyan sa husto lamang nga katasigon. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga panumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, basi hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa katawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot, gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize.
maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan na gaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos na nakalikan sa takna sining alauna. Standby sa kay Bombo Ria Mumlan. May kantanan sa pagpatag sang Department of Education sa sining National Learning Camp. Kag standby man kitche karon taman karon ang probinsya sang Guimarazo. Dokumento na gilamang ginaitso sini nila para nga madeklarar sila nga African Swine Fever Free. Check ta si Bomoria sa report ta please kamin. Ginathag sang Department of Education Region 6 nga voluntaryo ang partisipasyon sang mga estudyante kag manunudlo sa patigayunon nga National Learning Camp nga mag-aumpisa sang Hulyo 24 tubtob Agosto 25. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Hernani Escaliar Jr., iya ginpahayag nga ang National Learning Camp 2023 ang ginlunsyar sa Department of Education agud masolusyonan ang learning gap sa mga estudyante. Naibaluan nga ang learning gap sa mga estudyante ang resulta sa coronavirus disease 2019 sa nagligad nga mga tinuig sa diin. Ginaengganyo ang mga estudyante nga magpartisipar. Sa kay Escaliar nakasaad sa memoranda numbers 513 kag 518 series of 2023 ukon ang policy guidelines on the implementation of the National Learning Camp and adoption of the National Learning Recovery Program sa Department of Education nga purely voluntary ang nasambit nga activity, Bombo Cham. Sa subong para mahatagan kita man sang kaatagan kag ang National Learning Camp ang magatutok sa subject nga science, English kag mathematics. Yari karon pamatian naton ang pahayag ni Mr. Hernani Escaliar Jr. Order nga ginpagawa sa ating central office na kung sa diin kita diri sa regional office 6 we are mandated to conduct the National Learning Camp, which is purely voluntary, sa part of the mga teaching learners. And also, ang purpose is to ensure na ating learning gaps natin mahagan-haga, because during the COVID-19 pandemic, tama ka lang po, ang nanging epekto sa pagtuon sa mga kabataan. So, somehow, this is a National Learning Camp is a way of addressing that learning gap that we experience during the COVID-19. Oo. Since this is voluntary, sir, ang activity, once matukiban nga mayara sang teachers, for example, sir, nga gina-puwersa o kung gina-force ang mga estudyante nga mag-intra, mayara bala sang penalty because this is voluntary lang kuntani? Actually, wala sang nakabatang sa provision or anything or any penalidad sa mga teachers na they violate the DepEd order. But nevertheless, nung nagpagawa kita sa series of memorandum, I think memoranda, and kagahapon or yesterday, nag-isip kita sa secretary of such activity. So, na-indicate ito, yung participation sa mga learners and teachers is purely voluntary. Okay. So, gusto mo, liwat-liwat din na siya nato niya. This is not mandatory, but it is purely
voluntary. How about the expenses of this National Learning Camp, sir? Pila ang magasto diri, ang paggaon nga kwarta, justifiable man bala ang breakdown niya, sir? Actually, kung sa may nakakonsubong as to the amount that was downloaded sa atong sa region or sa ating mga division officer. But ang sinabala natin, there was a budget nga din na papanaog to supplement, especially ang atong mga learning materials and its reproduction. So this is going to entail a lot of resources, especially ang ating mga learning activity sheets, mga modules, etc. So ang ating central office naghatag ng certain amount sa aton. I don't have that right now, Okay. but it will be used to reproduce the learning material natin ng mga teachers, learners makaparticipate. Initially, sir, mga pila ang magasto or wala pa man? Wala ko sang concept. Okay. Yeah. Sir, ang National Learning Camp, sa diin ini siya naka-locate, sir, sa atong diri nga region? Di nga mga places? Actually sa mga division offices, may monitoring sila. Currently, ginulat natin na report from our division offices. But ang matabuti na diri may mga schools na mag-engage sa aton sa mga grade 7 and 8 na mga learners na mag-participate sa aton sa mga learning camp sa English, Science, and Math. So, voluntary ni siya, meaning ang maximum number of learners, if I'm not mistaken, is 35 per subject. So, depende na sa mga outcome ang nag-signify na mag-join sa aton sining mga learning camp. But if ever nga ang school, isang sufficient amount of learners na nag-signify, then they will have the learning camp. Alright. Nani Escalior Jr. Ang ini nga programa ang ginpatuman pinaagi sa phases. Mag-uumpisa ini Bombo Cham sa grade 7 kag 8 nga magatutok sa English, Science kag Mathematics. So, ang tinutuyo sa ini nga programa ang maka-create man sang camp-like atmosphere pinaagi man sa pag-integrate sa masadya kag engaging activities para sa mga learners. So, ang partisipasyon man sa mga manunudo sa National Learning Camp ang voluntaryo. Ang nagapartisipar nga mga manunudo sa ini nga programa ang mahatagan man sang vacation service credits, certificate of recognition, kag iban pa nga mga incentives subject man sa availability sang pondo kag guidelines. Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Ria Orliante Momblan para sa number 1 kag most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat gid da Bombo Ria Mumlan sa imo sining follow-up report. Dako man nga bagay ining National Learning Math gani. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo nga man kiti tuod dako pa ang gap nga natugas ang masobra 2 ka tuig nga pagpaiway sang klase. Although ngati may mga plastar nga medyos posible sa Department of Education, but sila mismo nakaibalo nga medyo nakapikto gid sang dako ang gap nga natuga man sang pandemya. Ti makabuli gid niya sang sa mag-ini-standby kag magsagad ka kuti ka cellphone. Magsagad lang kalinikid dira mga kabataan nyo. Mas maayo pa nga ti bangon nga voluntary man lamang ini. Pop doon yung inyo sining mga kabataan or maka-engage man rin inyo sining kabataan. Standby sa kay Bombo Lindsay Bade, ang African Swine Fever isa man sa pinakadako sining problema sa aton siniyang tagsag ka lokal nga gobyerno. Ang ulihing inigo mo to ang probinsya kang Antique, ang Gimaras amat-amat sa karon kag mga dokumento na gid lamang sandig sa report ang ginahitso agud nga magdeklarar man sila sang African Swine Fever Free. Check ta ang latest report with the Bombo Lindsay Bade. Bombo Lin sa report please come in. Ginahigot na Bombo Cham sa Guimaras Provincial Government ang mga nagakaigo nga dokumento kag serye sang tests agud nga tima pamatud-an kung hilway na gid man bala sa African Swine Fever ang nasambit nga probinsya.
Sa pagpakigangot naton kay Dr. Jonic Natividad, ang Chief ng Regulatory Division sa Department of Agriculture Region 6, iyaging pahayag na kandidato na para sa recovery program ang probinsya apang wala pa man sila nakavalidate kag nakapatigayon sa series of tests bilang kabahin sa requirements. Sunod kay Dr. Natividad, kung yara sa pink o kung yellow zones ang lugar kag di naka-comply sa ibang nga requirements, ang Bureau of Animal Industry amo ni ang magadeklara kung handa na bala ang probinsya sa Centenaling Program. Sa sining Centenaling Program, Bobotsam, hatagan inino ang atong mga hog racers ng Centennial Piglet, agod nga tisagod doon inanila sa din iga monitor ini para nga ilang tawon kung bala maapektuhan sa balatian o kung hindi ang isa ka baboy. Kung hindi ni siya maapektuhan no, sa African Swine Fever, hatagan liwat sa dugang Centennial Piglet ang isa ka hog racer tugtog nga timat mahibaloan na or magwaabi no sa results base man sa mga test nga ginapatigayon nga negative ini sa African Swine Fever. So pahayag diri ni Dr. Natividad ang mga blood specimens naging pasa sa probinsya sa Regional Animal Disease Diagnostic Laboratory ang nagwa nga negatibo sa African Swine Fever. So base sa zoning map sa Bureau of Animal Industry, ang mga banwa sa San Lorenzo kag Sibunag ang nalakip sa pink o kon buffer zone. Ang Nueva Valencia ang yara sa yellow o kon surveillance zone, kag ang mga banwa naman niya sa Buena Vista kag Hordan ang nagapabilin nga yara sa idalom sang infected zone. Ang siyam ni ka mga barangays, Bombotsan nga may recorded cases ng African Swine Fever, amo ni ang banwa sa Buena Vista kag Hordan nga may 376 na ka mga swine mortality. So bilang kabahin sa documentation process, magkapadigayon man ang Department of Agriculture sa biosecurity audit agod nga ilang tawon ang practices sa mga farmers sa probinsya nga ti apektado kag hindi apektado kag diri i-determina kon ano ang mga kinahanglan nga i-improve. Yari wala ato babatian ang pagpahayag ni Dr. Jonic Natividad. Continuous ang monitoring, just like may mga report, may napatay to, immediately ginakatuan na sa LGU kay heightened na to sila mo kay gusto gini gobna ba nga mag-recover man. And when we met last time sa PIERS, yung buligi ang gimaras nga manos ni ko share mo na yung continuous monitoring. So sige sila submit, and I think that was last month nag-submit sila sang dugo, and fortunately negative man. But may mga reports kita na baton, to be honest with the public man, ti ginamonitor na subong. Hindi man lang iisip sakit sa baboy mo, ti ginahimo na lang ng rason ng iisip. But we need to protect man mga aton nga mga racers nga supposedly informed gid sila. Kag bottom line, mabalik kita sa racers naton kay siyempre ara gid sila ang sila ga damlot sa baboy mo. So dapat on their end mag-create man sila sang proper disinfection and biosecurity procedures. Lagi maras actually, ara man kay continuous ang continuous ang monitoring kag naga-workout yan sila subong sang documentation and series of tests nga bago kagina nga ma-probe sang ila freedom of disease. Kung mag-pink or yellow na siya and they will comply other the necessary requirements, then the BAI, the sole authority sa ma-declare na sila ready for sentinelling. When you say sentinelling, mabutang pa lang tasang experimental pigs, animals, to show or to check kung may gatiner pa da nga virus So, in the event nga wala man nagklamatay, after let's say 30 to 90 days, mo nang ila protocol, mag-go na ta sa repopulation. Dapat pala sir, tanan ng municipalities mo ay naging cases sa KSF or makikira kay tanay ka municipality na direct okay. Based man sa experience man with the good director and samon nga pag-confirm man sa ibang regions, supposedly, the best is dapat wala nagidya case sa palibot. Sa Batangas, ang bagay nila, dapat wala nagidya baboy tani to start anew. But sila mismo nabudlayan, kaya there are farms man nga, hindi gidya, boy man siya naigo, pero possibly maging carrier siya bla or source of infection siya. So, hanggat mari, kung may mo, clear kita ni tanan. But in the instance, kaya nag-adapt kita sa situation because we need to recover properly. So, makakandaki dapat sang biosecurity audit. Sa simple nga storya, i-check ang practices ng farmers bala nga naigo, kagang wala pa naigo. So, kung naigo siya, tanaw niya, ay anong sala ko nga nalutsan ako. Da sa galuto, da sa bakal karni, da siya ga hugas sa tangkal. Sa mga wala naigo, tanaw niya anong posible nga
mga posible nga ginaobra ya subong nga basi matsansahan siya malutsan siya. Sige gyapon siya bakal meat product, barato karne sa highway. So those are practices that we need to address sa biosecurity audit. And we have we have trained people there since 2020. Nag-train na kita sang BBO, Barangay Biosecurity Officers bala. And we expect nga dapat na channel na nila to the local government units. If not, with the ATI, kay ATI ang training arm namon, we are ready to nga magdugang pagit people. Kaya mo ni sila supposedly ang people nga mag-educate gid sa grassroots bla sa racer nga level na bla. Ang natabo nga mo na nga nagsulod siya sa ragit sa may bungad la. Ang tawag siya sa may port area gid siya na una na sa Benavista and some parts of the areas So muna ginalantaw naton ang muna possible entry kalabanan lagi na sa port side mo kay tidra unang dungka sa mga sakayan. Higo, Buenavista, Jordan, kag Nueva Valencia. Yan. Wala pa. So Siyam ang record? Ang nauna iguan out of these 3 siyam na dira sa inaatatlo ka barangka munisipyo ang may 3 siyam ka barangay nga naigo. But may mga suspect cases man immediately ginatanaw man nila kaya giba nag-react man sa antibiotic treatment mo so definitely hindi siya ASF. So because of the experience ang other municipalities do ang ibang nga munisipyo nag-heads up man mo. Nabatian Bobocham si Dr. Jonic Natividad ang Chief sang bahin sang Regulatory Division sang Department of Agriculture Region 6. All right. Ini si Bombo Lindsay, Ermitanyo Baday para sa number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Lindsay sa imo sining follow-up report. So kabay pa nga mahitso na para nga madeklarar ng African Swine Fever free ang probinsya sang Guimaras. Hindi iya para sa kung kay sino kundi para man sa mga hog raisers diray nga amo sining lubos nga piktado pananglitan nga mayara gyapon sang kaso sang ASF or makasulod ang ASF dira iya sa probinsya sang Guimaras. 54 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby kay i-check naton si Bombo Hana Andasa gindugok ka ginaang giparigayon sining tawagan ini ang job fair. Job fair gindugok. Linibo man ang nagpadulong dito. Check tabla si Bombo Hana Andasa sa iya sining report. Bombo Hana sa report, please come in. Bombo Hana, please come in. All right, go ahead. Bombo Champ, gindugukan sang madamo nga mga job seekers ang job fair sang Public Employment Service Office, Iloilo Province, sa isa ka mall sa distrito sang Haro. Masobra 8,000 ka mga job vacancies and job orders ang ginatanyag sa subong sa nasambit nga job fair. Sa interview sang Bombo Radio kay Jorin Simaorio, 22 anyos, taga Kabatuan, Iloilo, iya ginpahayag nga siya ang isa sa mga nalakip sa hired on the spot sa ginapatigayon nga job fair. Si Simaorio ang fresh graduate sang Iloilo Science and Technology University, Bachelor of Science in Information Technology. Suno sa iya, nangin confident siya sa pagsabat sang mga pamangkot asang hiring staff sang iya nga gina-applyan. Madamo nga mga kompanya ang iya gin-applyan apang sa ulihi sa isa ka restaurant siya na baton bilang checker. Pamatian ang interview kay Jorin Simaorio. Malipay lang ko ma'am kay bako gift gid ni Gadge birthday ko na daan next week. Amo lang. Ano sa diin ikaw nga na-hire? Sa Lapas lang naman. Lapas din siya? Ang restaurant. Okay, saan ka na ko naman start na yun? Ma-process lang ko nung next week ka papers. Ano ang nangin rason gid or ano gid ang dala mo nga gilayon ka na na-hire? Confidence. Oo. Kagano pa gid? Nag-okay lang ko sa tanan nga vacant position. Amo na ni ang gin-applyan or damo? Nag-apply pa ko gina sa iba man pro wipe pambal nila ma-text lang ko no. Amo ni ang ang company nga ni last mo ni nga gin-applyan or oo, last ko na ni nga gin-applyan ti magwa na lang kay na hard naman ko. Pila ka ma'am ka months na wala ura? Ay fresh graduate ko ma'am. So first mo ni nga job? Oo. Okay.
Kapasalamat gid ko sa peso kay sa tanan nga job fair kag sa Capitol kay dito ko nag-pre-register sa akon nga Taga-diin ikaw mo. taga Kabatuan. Pero sa Lapos uga tiner Di ka na-graduate? sa ISAT University. Ano nga course? BIS IT. Kaya ato na batian ang Bombo Champ si Jorin Simaorio ang madialagon nga hired on the spot nga aplikante. Alright. Ang achievement naman para sa universidad nga may trabaho gilayon ang ilang mga fresh graduate. Ini ang pahayag ni Joe Martin Limson, Vice President for Academic Affairs sa Northern Iloilo State University, kag nagkik-partner sa Public Employment Service Office, Iloilo Province, sa ginahiwat nga job fair subong. Sense of views ng Bombo Radio kay Limson, iyagin pahayag nga wala nagatakop ang responsibilidad sa universidad sa tion nga magtapos sa kolehiyo ang mga estudyante. Rason na sila sa Northern Iloilo State University ang nagbuilog sa programa sang Iloilo Provincial Government agod nga mabuligan ang ilang mga fresh graduates kag bisan ang mga nagliligad pa nga nag-graduate sa nasambit nga universidad nga makakita sila gilayon sang trabaho. Suno sa iya, ginabanta 200 to 300 ka mga alumni sang Northern Iloilo State University ang nag-upod sa nasambit nga job fair. Ini na ang ikatatlo ka beses nga nag-organize ang universidad kag ang Public Employment Service Office Iloilo Province. Ari, pamatian naton ang interview kay Joe Martin Limson, Vice President for Academic Affairs sang Northern Iloilo State University. Actually, ma'am, this is I think the third time because ang PESO, we requested PESO actually to tie up with us and join us in our job fair dito sa Estancia and Ahoy. So bali nakahiwat na kami dito together with the PESO, and pero there is a city, this is the first time with PESO. So PESO decided that we will tie up to provide a job fair for our graduating students, not only for NISU but of course for all the HEIs in the region. Okay, so buot sa lingon may mga fresh grad kamo from NISU nga nag-apply diri sa may PESO Iloilo Province. Yes ma'am, madamo kita estudyante nga fresh graduate lang, ang iba nag-graduate last year, nagin-invite naton to join the job fair para maka-land man sila sa isa ka maayo nga obra kag may para sa ilaman employment. Okay? Kay gapati kita nga ang responsibilidad sang university wala ga stop after graduation. So ang amon nga prinsipyo is after graduation ginabuligan pagid namon ang amon students para makakita sila sa maayo nga obra man. Okay. Do we have an estimate, sir, kung mga pilagid ka mga estudyante ninyo from NISU ang ari diri sa Roughly siguro mga 200 to 300 students ang ari diri sa aton subong nag-join sa aton nga job fair. Okay. Ano ka importante, sir, nga may ara sa State University nga nagakari nagaupod may partnership with regards sa sining employment naton diri sa subong sa Iloilo? Very important, ma'am, kayo kami ang produce ng graduates. Ang PESO supposedly should provide avenue for these graduates to land in a good job. But of course, isa man ka rules ng universities as I've said earlier nga dapat wala lang katapos ang amon responsibilidad after graduation. Kinabuligan man naton sila makapangita sang obra kay aton man na achievement kung makita naton nga ang aton mga estudyante makaobra na right after graduation. Kag makabulig man sila sa ila pamilya, kag of course aton nga komunidad. Kagato na batian ang pahayag ni Joe Martin Limson, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Hana Joy Mendoza Andasa, nagkabalita para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Hana Joy Andasa sa imo siniyang report. Antes kita magtakop, check tanay ang latest sini sa nagapadayon karon nga 2023 FIFA World or FIFA Women's World Cup nga ginahiwat karon. Ang host na diri ang Australia and New Zealand. Nagsugod ini sang Hulyo 20, magatakop pa Agosto 20 tuwing 2023. May hampang subong ang FIFA or ang team sang Pilipinas, kontra nila di Switzerland. Una na nakapuntos diri ang Switzerland, makabawi ayhan ang Pilipinas. Sa dugang nga impormasyon, si Bombo Chris John Luzada may follow-up report. Bombo Chris, sa report please come in.
Yes, sa Bombo Cham, mga kabombo, nagapadayon subong ang FIFA Women's World Cup sa tunga sa nga Pilipinas kaga Switzerland sa subong halftime na ang score 1-0 pabor ini sa Switzerland kaga naibaluan mga kabombo nga ang score sa nga Switzerland pinaagi sa penalty ni Ramona Bachmann sa nga Swiss Bombo Cham. First half goal sini nga tournament nagimo naman ay balo anya nagimo sang maragtas ang Pilipinas bangod ini ang pinakauna kung first time nila nga pagtapak sa Filipina football team sa FIFA Women's World Cup kaga sa subong nagapadayon ilahampang sa may Dunedin Stadium sa New Zealand. Pinakanubo naman para sila sa ato mga kabombo pinakanubo nga rang sang Pilipinas sa Group A bangod sa pang 46 ng maini sa World Rankings nagapangunang grupo sang Norway kagang Switzerland pang 20 ini nga mo subong ang kasumpong sang Pilipinas kaga balantayan ang iban pagin sini nga mga updates sa subong nagapadayon kung balab makabawi ining Pilipinas sa subong sa tunga sa hampang nila sa Switzerland sa nagapadayon nga FIFA Women's World Cup dira sa mayabahin sa New Zealand. Sa liwat ang score 1-0 pabor sa may New Zealand kag ginalauman nga makabawi ang Pilipinas sa pagtakop sa hampang. We are all praying, Bombo Cham. Nagikan sa News Department ng Bombo Radio Iloilo ni si Bombo Cristiana. It's a Nova Lusada para sa everyone in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat Bombo Chris sa imo sining report. Bantayan karon latest update man sila Dre. Makabawi ayhan ang Pilipinas. Kabay pa no, damo nagasuporta sa Team Philippines ilan sa sining 2023 FIFA Women's World Cup. Standby na sa kapon lamang program kopod sa kay Tita Regine. Si Bombo Chama Blanco Hover gabilin sa imo sa manay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for July 16 to 22, 2023. Sa sining Sabado, ang Retro Band magapanumbalik with overflowing excitement agud liwat magkanta sang inyo mga paborito nga oldie-goldie songs sa Concert at the Plaza. Eksklusibo nga mangin inyo umpisa alas 6 ang gabi sa Hulyo 22 sa tion sa musical show na puro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ay iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Hulyo 23, Domingo, imbitado ang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration sa among adlaw nga pagahiwaton sa Latolda magaumpisa alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, magpangamuyo kita sa Ginoo nga makatuon kita nga lubos nga makapatawad sa mga nakasala sa aton, agud nga mapatawad man ang aton nga mga sala. Plazuela de Iloilo, one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2023. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas.
Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Ang sesame o kuno nga ang isa ka tanom nga ginapadamo para sa oil sa iyang aliso kining manggaranan sa protein, vitamins, minerals kag antioxidants. Sino kay consultant nutritionist Dr. Rupali Duta, ang sesame seeds ang nagapanabo sang cholesterol bagod nagakontain ni sang phytosterols nga ginapatihan man nga naga-enhance sang immune response kag nagapanabo sang risgo sang pila ka cancer. Ang oil sa sesame seeds ang nagakakasman sang bacteria nga nagatugas sang plaque sa ngipon. Nagabato man ini sa type 2 diabetes. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Award. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud maging safe ang tanan. Sa tion sang Bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light, kag iban pa nga mga device, bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker. Agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa aton nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ila nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagayelo ang supa tig mata, pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kun makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kun homework. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ang savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon.
Indi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan kag indi ang gusto mo lamang nga baklon. Indi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod indi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Tipigi ang imo ikayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu ang makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu ang mayara sang tuman ka marubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu ang nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, gani ang ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume kag quality. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Conserve water. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man kung nagahugas sang pinggan. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nga kalaha kag kaldero. Gamitan liwat ang hinugasan o kon pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos sang inidoro, paglabas sang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kon leak sa gripo. I-report sa Water District kung mayara sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit. Hello and good afternoon kids sa inyo. Kamusta? You missed me yesterday. And I missed you also yesterday. But anyway, ali na kita nagkapanumbalik. This is Tita Regine. Welcome to Friday edition sang kahapon lamang program. Una gid, thank you very much kay Bombaria Momblan for taking care of the program and for
giving you the entertainment yesterday. Diri sa kahapon lamang program. Thank you so much kay Bombaria. And of course, sa ating mga letter centers dira, kumusta na ka mo? Wailaw, hindi ka nagpaparamdam. Wailaw, ato ni winner si Wailaw last week, no? And twice ko na siya nga gin-email. I was asking sa iyang FB account, sa iyang mga details para nga maka-reach out kita sa iya, ma-prepare natin siya for the interview tomorrow, but I do not know. Basi super busy gid siya or basi she won't be available. Pero mas manami gid, I would really appreciate it if ma-replyan mo ko kag kung ano man da ang imo nga mangin feedback sa akon nga gin-email dira sa imo. Wailaw, lihog lang gid ako dira. Alright? And sa nga hapon, mga kabombo, mangin very fun. Makaharak-hak naman kita diri because nagbabalik siya si Lolo Dencio with 3 letters. Yagi padala diri sa aton. We're going to give you 1 letter niya today. Kagintagaan gini ako sang problema. Because may mga words, terms diri siya nga ginpabudlayan nga gid ako. But anyway, sige, intindihan nyo na karon ha. So, sit down and listen and let us enjoy all stories para sa sininga hapon as I welcome you all. Diri sa KLP, again, this is Tita Regine. Mayong hapon sa inyo tanan. Ari si Dante Beryong from the Bombo Music Festival with this song, Kabuhi, sang Kabuhi Ko. Good afternoon. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahintangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugo. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon kagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko.
Homegrown talent, and that's our very own Dante Berion. Para sa inyo tanan, mga kabombo kabuhi, sang kabuhi ko. I can't wait to share with you our stories sa sininga hapon. So, diretsohan ta na, arigid o, nagikan sa kay Lolo Dencio Sangharo. Dear Inday Regine. Maayong hapon lang sa tanang katapos ang inyong estasyon, Bombo Radyo, ilibinigid sa imo. Ining akong kasaysayan, parte sa akong high school life. Nadumduman ko pa inday, first year high school ako, ambot Inday Regine. Dawaay pa ako buot sa edad nga 13 anyos. Bale, 4 kami kabarkada. Sa 4 sa amon, ang isa, tama kasalawayon, kag palawakal. Tagunta na lang kay Bitoy. Ang obra na namon kon vacant, sa likod sang Isabela Hospital dira sa Haro, may isa dira kasapa, kag madabo nga bakaw. Kalabot kami dira lagaw, kapag dakop kami sang bangin-bangin. Inang gamay bala nga do kalampay, ang pihak nga kagat dako, ang pihak gamay, kag sari-sari ang kolor. Ginapangkuot na namon sa ilabuho, botama kabaho usang lunang. Pagbalik na namon sa kwarto namon, baho kami layom. Di ginapangbuyan na namon sa kwarto, ginapagwa kami sang amon maestra, kagabaho sa amon. Si Bitoy sagad kadlaw, kun kaisa, bagapanguha man kami sang lamonsito. Ang tawag sa iban, matapya. Ginampangan, ginahimo namon nga cotton candy. Wala ko din, I'm very familiar. Pero wala namon na ginakaon. So pagbuhi na namon, imbis nga lakton pakadto sa Haro, baliskad inday. Kay halin IHS, malakat kami pakadto sa Capitol, kag dira magsakay. Para kuno ayawan kami sa pagsakay. Ang pasayis ang una, 10 centimos. Hambal ko, tanigin lakat, tanalang pakadto sa Haro, subong didto na kita, kanugon sang plete. Sabat ni Bitoy, way ka mga plete, kag magsugod kadlaw. Biyernes nga adlaw, naghagad si Bitoy nga maligo kami sa suba, sa Lapaz. Pag-abot namon, musig hubad kami sang amon de largo. Nakita ni Bitoy, ay, puro gali kami. Ay, siling niya, puro gali kita. Well, you know, uncircumcised. Ipanami-nami ang tala ang termo diri Lolo Dencio. So, siling ni Bitoy, mapasirkom bala kita. Ang tiyo ko, kay Balo. Isabat ko, hindi ako, masakit ina. Basi malipong ako. Sabat ni Bitoy, hindi masakit kadamo sa nagapasirkom. Sabat sang iban ko nga classmates, sige bala, para dali kita magtaas. Di sabat ko si Bitoy, hambal ko si Bitoy lang, kay putot siya, kag magkinadlaw. Inday Regine, Sabado nga adlaw, nagpaligo naman kami. Ara ang tiyo ni Bitoy, namangkot kung sino ang mapaserkom. Gintudlo ako ni Bitoy. Ay, hindi ako, siling ko, dayon ko dalagan. Siling sang isa ko ka-classmate, sige bala, para magsultero kita. Hindi kita pagikayan sang aton amiga. Di amo to, inday napilitan kami. Una si Bitoy. Daway man lang sa iya, samtang nga ginaserkom siya, kakadlaw pa siya. Sige usap sang ugbos sang bayabas. Pagkatapos, siling sang tiyo ni Bitoy, iluad na ang ugbos sang bayabas. Ako sa sobra ko kakulba, naubos ko tulon ang ugbos ang bayabas. Ang tiyo na lang ni Bitoy ang nag-usap. Kinulbaan ang tiyo ni Bitoy, kay kadamo sang dugo. Domingo nga adlaw, ginsugo ako sang amon tupad balay sa pagsaka sa lubi para magkuha sang langing.
Sang dali ko na lang malambot, nagwang ang toko. Sa kakulba ko, dalusos ako panaong. Pagkalunes, nag-eskwela ako, ginpamangkot ako ni nanay, nga agabaka ako. Sabat ko, kasakit sa tiil ko, hindi wala ako magsugid kay nanay. Kinahuya ako. Sang hapon, pag-abot ko, ginhugasan ko sang linaga nga dahon sang bayabas. Kagbutangan sang gilok sang lubi. Uyala, sa mga 3 ka adlaw, nakibot ako, sang buksan ko, sus inday. Daw dunot nga tamudyos ang itsura. Kalaway. About sa iyo, Lolo Dencio. Ay, abaw. Ano na ginimo mo next? Well, anyway, nakita niya yung ilang ido. Ipahimo siya sa ido. Oh my God. So, kanami inday, kayo daw makalam, kag mahapdi. Isang malimpyo na, naligo ako, kaghabunan. Dawa ay man ako nabatsagan. Wala akong ginbutangan sa bulong. Nag-eskwela pa ako. Dason nga aga, may nabatsagan ako nga kasakit, kagaalay ang kuson ko. Sus inday, sang buksan ko, tama kadako, daw ulo sang pabo nga nagbanog. Kinulbaan ako, ginpakita ko kay nanay. Pagkita ni nanay, gingguripat ang akong dulunggan, kag magsiling, lightning ka nga bata ka, ginano mo ang blank mo. Ginano mo na. Tiyan sabat ko, nagpaserkom ako nay. Ti sabat ni nanay, nga wala ka nagsiding, tanig ibulong ko, nga anga gintago mo ina. So una, si toto mo, ako ang nagbulong. 3 ka adlaw kag nag-ayo. Ti, anon ko ina. Sabat ko siya, nay, paano tabala sa ido? Sabat niya. Ano ba ko GGO kagid? Kung magkarabis ka, dako nga problema, kapigado sa aton. Ti, ilis ka, kay dalon ta sa doktor, absent ka anay. Gindala ako ni nanay sa sentro lang. Maayo kay lalaki ang doktor. Ginubahan ako sang doktor, kag pahigdaon. Pagkita sang doktor, abaw, siling niya na ano ini? Ano ang ginhimo mo sa imo nga blank nga ang nagamo sini? Te, wala na kita may mo. Ot doon ta na lang ini. O pagkabati ko, inday, naghibi ako, kag masinggit, hindi ako. Mapauli na lang kita. Ginhampak ako ni nanay. Siling niya, ginalahugan ka lang kay munong. Ti amo to inday, gin-injectionan ako para sa tetanus. Kag ginpainom sang antibiotic. Tinagambal ako sa doktor, Dok. Kunot doon, paano ako kaihi? Sabat sang doktor. May problema. Galing, hindi na tindog, pungko na lang. Ti ano, ot doon ta? Sabat ko, hindi lang doktor. Nagambalan doktor. Limpyuhan mo lang, 2 ka beses kada adlaw. Inday mga 3 ka adlaw, nag-eskwela ako. Naghimo ako sang excuse letter. Amo ni Inday Regine, Ma'am, excuse me for being absent. Because, islang ko ang word ha, my birdie became big. Pagkabasa sang amon advisor, nagkadlaw tudo. Siling niya nga, na ano, ang birdie mo, nga nagdako. Oh, si Bitoy nagsabat, Ma'am, nagpaserkom na siya. 4 kami. Tinagkilinadlaw ang mga classmates ko. Naman ko tang isa ko kaupod, nga ang nagbanog ang sa imo. Sa akon, si tatay gabulong. Sabat ko, kay di, ang ido bala namon, ginpaamo ko ni sa iya. O, hindi ko ginmabasa ang term, okay. Basta, pahimo siya sa ido niya. So, sabat ni Bitoy, tanig, ipakaon mo na lang, kag magkadlaw todo. So, mga isa ka simana, balik kami sa suba, sa pagpaligo. Naka-brief na kami. Gintanaw sang tiyo ni Bitoy. Okay na, pwede na ninyo ipabugal.
Sa pagkamatuod in Regine, napabugal ko na ini sa mag-dry dock kami sa Batangas. Kay may isa ka security guard dito. Kada aga, maglabay kami sa atubang sang bank house nila. Hinasinggitan kami, higko, blank, higko bird. Tigay nitang ulo sa upod ko nga OIC. Gakumod siya. Klase guard, do bata gamay. Batuhon ko na siya karon. Sabat ko sa OIC namon, pabiyai lang sir. Ako bahala. Dason nga aga, ginsinggitan namon, ginpalapitan ko siya, kagsingganan. Bakit alam mo ang Ilonggo blank? Siguro bakla ka, no? Para mo malaman sa mga Ilonggo, wala, ang term is, hindi ko mahambal. Basta, refer mo siya sa something small. Okay, little birdie. So, puro kami malinis. Dala os ng dilargo ko inday kag ipakita sa iya. O ano, ang masasabi mo? Hawakan mo para makasiguro ka. Baka ikaw ang little bird. Ipakita mo. So, nagsinabat ang upod niya. Ipakita mo. Dala pa malakpak. Ay, inday, nalagyo. Kag manago. Hinsingganan ko siya. Ikaw pala ang little bird eh. Kaya batang isip. So, ginsalay ako sang akon OIC. Siling niya gusto na ina. Dali na. Karon wala nakitabaklon. Mayo na. Kay mapamatud-an niya. Nga wala Ilonggo. Nga gamay. Wow. So, kita mo, Regine? Pati si Andres Bonifacio nga aton hero. Pamatuod. Nga wala gamay. Nga iya sang Ilonggo. Nakita mo na siya sa tansa. Gabayaw sang iya talibong. Gasinggitan kung sino patira ang Ilonggo nga. Gamay. Tigitudo siya ni Graciano Lopezina nga ara sa plaza sa Haro. Gintudlo niya si Apolinario Mabini nga nagapungko sa atubang sang isa ka mall da. Galing nagsabat si Maria Clara. Hindi anay, tanawon ko pa sa akong logbook. Makita mo na siya sa atubang sang Central Market. Uugid, ginalabayan ko di permi si Maria Clara. Inday. Gusto ko lang panindugan nga ang Ilonggo nga lalaki malimpyo. Ambot inday, sa Ilongga nga babae. Gapamangkot lang, ang gapamangkot, Lolo Dencio, Sangharo. Wow! Ay ambot sa imuda, Lolo Dencio. Well anyway, to answer your question, of course syempre gid kung kamagani nagapadayaw, di ba? Pero sa tuod lang, no? The correct answer is, depende sa tao. Depende sa babae. But I guess mostly, and in general, no? Sa mga Ilonggas, syempre, matinlo. Well, anyway, thank you so much. Napaharakak mo kami sa siningang hapon. Lolo Dencio. And thank you, Gid, for the 3 letters. So, 1 down pa lang kita. We still have 2 letters coming from Lolo Dencio. And sa ating pagbaw ng balik, ang gin-request na basahon natin today, July 21, nagikan kay Inbi sa probinsya ng Iloilo. Sa pagbalik na nato nina ang ato nga oras, it's 2:35. Magapanabalik ang KLP. Pagkatapos ng gid, sa pila ka mga importante ng mga pahitalo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kauntas ang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya.
Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Suno ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga checkyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sa comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kun pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang Second story, nagikan kay NB sa probinsya sang Iloilo. My dear, Tita Regine. A blessed afternoon, Tita, all staff and members of Bombo Radio Philippines, my fellow active listeners and lovers of Kahapon Lamang program. Tita, kung ikonsiderar naton ang kada adlaw nga Mother's Day, I think pwede man natin makonsider, no? Every day a Father's Day. Okay? Sure. So, Tita, dugay ko na unta ipaabot sa imo ang pamilinbili ni tatay sa amon. Pero my nephew, who hand-carried my letter to you, was transferred in Bulacan for promotion. Ang gadulong sang sulat mo diri. So, ang iyang sister, nga ako ni hinablos, kinbakla niya ko touchscreen nga cellphone para ma-email ko ang akon nga contribution sa KLP. Madumduman ko every summer vacation, so nag-teach pa ako. Nagapauligid ako sa Iloilo to take summer classes. I was about to enroll when my 90-year-old father suddenly suffered a stomach ache. Duhagid ka adlaw, hindi siya makapupo. Ang magulang ko nga babae, nga mo ni nag-take care sa iya, nanawag sa akon para nga mabuligan ang amon nga father. Gapalang lapsi siya, nagapalang mugnaw, nagapalang malhas, nabudlayan nga ma-dispose, no? Maka-dispose. Kaning term. Anyway, makapamuhin. Budlayan siya. So, I requested my sister nga siling ko ang iya nga balhas pahidi kag isli ang iya nga t-shirt. Sa gintandog ko ang iya nga tiyan, grabe ka butod og tig-a. Iya inog pagawas nga hugaw while kami na tense kag na nervyos. Buay nakuya kadumdum nga magamit sang plastic para sa akon nga mga fingers ug buay duga-duga diretso ko gikali calling the Lord to help me save my father's life. The hardest portion was removed and the rest that came out like they look like the goat's manure. So, gipatawag ko ang ako nga youngest brother nga ato pa nag-attend sa meeting sa co-op. Nagpauli siya, gilayon,
kag ginpreparar namon nga dalhon sa hospital ang amon nga amay. Nagsulod kami sa emergency room pag abutin namon sa hospital. Ang doktor ginattend man niya ang amon nga father immediately. Samtang nagatindog ako facing my father, telling the doctor of what had happened. Way ko kabalo nga nagsuka siya. Pasensya ha sa mga coffee da or late lunch pa. Brown liquid, sour spoiled food particles. O diretso gitita sa dughan ko. So ginbilin ko siya sa akon nga sister kag sa akon nga brother para nga mahugasan ko ang akon nga guya kag ang akon nga dughan kag makailis ako sang bayo. Ang amon nga brother was on errand. Siya ang gabakal sa mga bulong nga gina-request sang doktor. Gina-oxygen, gina-dextrose, gintagaan bulong, damo ang mga bulong nga gina-apply. Others through dextrose to release the spoiled food. Mga duha ka semana pa, ilin-ilin sang doktor kabulong kay tatay. Nagakalma lang nga waay gid alibyo. When the doctor asked him, di siya kasabat because hindi siya kabati. Di kun magtunog ka naman sang imo nga paghambal, maakig man siya. Kay dili siya gusto singgitan. Tingin-inform ko ang doktor about sini. So what I did was, ginasulit ko sa soft voice ang mga questions ng doktor, especially ang about sa how and why ng mga questions which need explanation. So gina-revise ko, gina-modify ko ang mga questions nga kung tani, no, answerable man lang sang yes or no, sang amon nga amay. So mahirap talaga, tita. Pero sa malaking tulong ng may kapal, na kaya namin ito lahat. Hindi natuloy ang pag-enroll ko sa doctoral dahil ang budget ko ay nagamit sa medisina. Later, the doctor discovered na may bukol si tatay in his anus. So, he recommended for operation. So, una okay kami with our mother, no? Upod sang amon nga mother para sa madasig na pag-ayos ng amon nga father. So, we completely purchased, pinamakal namon, tanan nga makinahanglanon para sa operasyon. But on the other hand, nagtinulukay kami, kag nanumdum sang idalom, asking the Lord, kung makaya pa kaha ni tatay ang operation at his age, his health, heart, blood, etc. 90 anyos, no? Sabi ni Doc, may kasama siya mga doktor, magtulong monitor ng heart, blood, etc. The operation was scheduled 10 p.m. Pero 3 ka oras before sang scheduled operation, we finally asked the doctor about the percentage or the risk considering sang sitwasyon sa amon nga father. The doctor answered 60-40 or 50-50%. So, we finally decided nga hindi pagdayunon ang operasyon. Siling namon, sorry gidok, hindi gid magtugot amon konsensya ug amo na lang siya itugyan sa aton mahal nga Dios. Si Lord na ang maantigo ni ana. All things sa pinamakal sa pharmacy, ginpangbalik, ginbayluhan sa mga goods, kaangay sang gatas, mga oats, kag kung ano pa dira. Samtang ang dugo nga amon gin-secure, gin-donate na lang sa hospital. Ginbayra namon ang amon nga hospital bills, kay iban pa nga mga balayran, kag gin-discharge siya the following day. Pero abi mo tita, before siya nga gin-schedule for operation, panghagad mapauli nga makapaligo kay ginainitan siya. Sabi niya, ang pagpaligo amugid ang makapaayo sa akon. Gani magpauli na kita. Og milagro gyud tita. Abi mo, sa isa lang kasimana nga adlaw niya nga pagpaligo, nagpagsik si tatay. Gabaston, gabugaw manok og kuring sa sulod balay. With this maintenance nga bulong, we also provided
Ginapakaon siya namon, luto nga kapayas, kag iban pa nga mga prutas everyday. Nagnormal na ang iya nga pagpamuhin. Thanks sa ato nga Ginoo. Nalipay kami og nagpamisa, pasalamat kay Lord. After a year, nag-ayo na si tatay. Ginkuha una ni Lord si nanay. Abi mo tita, do hindi makapati amon pamilya, nga 7 pa ka tuig ang iya naabot nga kinabuhi sini nga kalibutan. So which means no, he died at the age of 97. So gani gid pamalandungan gid namon ang iya nga gin pamilin-bilin nga binalaybay sa Tig-Ulo. Dumduman ninyo ako. Kag Ari, Tita Regine ang binalaybay. Sa hindi pa urihi ang tanan, karon ko pa narealizar ang kaimportante sang edukasyon sa kinabuhi naton tanan. Ang bilin ko sa inyo, antes ako mamatay, magtutom gid kamo tanan sa pag-eskwela. Kay waay ako manggad o kon asyenda, kay ang kaalam nga makuha sa eskwelahan, amo gid lang ang matuod ninyo nga puhunan. Ina, madala mo, maskin diin ka man. Dapat gid ninyo tipigan, kag halungan, parehas pag-atipan sa mga tanom. Manggamot, matubo, manalingsing dayon. Magamit pagpauswag sang inyo kaugalingon. Gani panumdumon gid ninyo tanan, kung daw ano ka importante sina nga butang. Amo ang pinakalabaw sa tanan-tanan. Maskin pa sa bulawan nga imo nakaptan, kay ang kaalam, amugid ang gamhanan. Ang kaalam nga aton ginaistoryahan, hindi gid makuha o makawat sang iban. Ibilin ko ang akon kapisan kagaalwan. Kung ikaw mapisan, hindi ikaw magutuman. Kung ikaw maalwan, damo ikaw kaibigan. Maluoy, paghatag, kung ikaw mawadaan. Kung ikaw mabuot, way damo gamo. Nagalikaw ikaw sa mga argumento nga makatuga sang hindi na maayo, nga makaguba pa sa relasyon ninyo. Kung gapalangga ka, ginapalangga ka man. Sa mga tao nga imo kaatubang, ginapabutyag mo ang imo kabalaka, ang manami mo nga sugalanon sa ila. Kung ikaw estrikto kag disiplinado, ibutang sa husto ang ginahimo mo. Para ikaw katahaan sa mga tao, kag himuon nali ikaw nga idolo. Hindi gid kamo malipat pag-ampo sa Ginoo. Aton siya mahalon sa bugusta nga tagipusoon. Utang naton sa iya ang kinabuhi naton, kay ang tanan nga bugay iya gihatag sa aton. Dumdumagi ninyo ining binalaybay ko, kay para gid ini sa kaayuhan ninyo. Kanami gid kun inyo ini masunod bilang gabayan nga handumanan ninyo. In the Regine, si Tatay gali, tita mahilig ni siya magluwa sa mga relasyon bala sa soltero pa siya. Og dako gid ang akon katingala when he called me and dictated to me to write his poem regarding the values he wanted to leave to us. Natabo ini isa ka bulan before he was called by the Lord to be with him in paradise. He let me read his poem to all of us, his children and grandchildren, during his last birthday. Tama gid siya kamalipayon when we celebrated that special day for him. We loved you very much, Tatay. We really treasure the poem you left behind. We hope you're happy now with our Lord in His paradise. Happy, happy Father's Day. And Tita, please read this on Friday, July 21, kung pwede. So thank you, Gid, for reading. Tita Regine, love you and more blessings every day and more power sa imo program. Just me in B. Kag PS, Tita, next email, isunod ko na gid ang tribute ko kay nanay. Same in B.
Kanami no, kay nakahingagaw pa ang inyong amay nga makahimo sa iya nga pamilin-bilin sa inyo. And this is something no nga pwede nyo gidya nga mapass on sa inyo nga mga next generation, hindi lang sa inyo nga mga mag-ululutod, hindi lang sa inyo nga mga kabataan, hindi lang sa mga kaapuhan, kundi sa mga next paggid nga generation sang inyo nga pamilya. So this becomes a legacy. And hindi lang siya something nga inyo lang pamatian, inyo lang i-read every now and then, but this is something nga luyag sa inyo nga father, nga inyo gid nga himuon, inyo gid nga i-apply sa inyo nga pagpangabuhi. And so we hope nga halin sa inyo, tubtob sa inyo nga mga kaapuhan, sa mga apo sa tuhod, sa mga apo sa dahi, kagkundiin pa da, no? Tanan gid maka-benefit and be touched and be guided sang ini nga poem ginhimo sang inyo nga father, ang iya nga pamilin-bilin sa inyo nga gintig-uluhan niya, dumduman ninyo ako. Kanami gid, no? So this becomes your very own nga mga palahinandigan, mangin guideline ninyo as you live and as you remember ang inyo nga father, ang mga memories na ginbilin niya sa inyo and the good times that you had, no? Grabe nga bonus ang hatag ni Lord sa inyo nga father. 97 years old before he joined our Creator. And so I'm sure nga na-enjoy niyo gid so much ang inyo nga panahon sa iya kag siya man, no? Na-enjoy niya man nga mangin kaupod ka mo and you had the chance para mapakita ang papalangga niyo sa iya by taking care of him kay siya man, no? Ang pag-appreciate niya gid sa tanan-tanan nga ginahimo niya para sa inyo. So thank you so much gid. Karami sa iyang gimbilin sa inyo, so dapat pass it on sa next generation. Salamat NB, and yes, I will be looking forward sa imo naman nga tribute para sa imo nga mother. So just keep on sending stories diri sa kahapon lamang program. Oras naton, it is now 5 minutes before 3 o'clock. Magapanabalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos na gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak nga mga appliances o kon gadgets sa mga salaksakan. Hindi magtandog sa electrical appliances kung basa ang imo mga kamot. Likawan ang pagsaka o kung pagtandog sa puno o kung sangasang kahoy nga may nagalaylay nga kuryente. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud indi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud maligawan ang nagkalailain nga sahi isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Daiga Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products. And again, I would like to take this chance para nga mag-remind sa aton nga winner last week, si Wai Lau sang Taiwan,
Why loud o ka-quiet gidira sa imo subong? Why so silent? Mahulat gid ako ha sa imo nga sabat, but anyway, so kung hindi ikaw makareply sa akon nga duha ka mga email, so that means no nga hindi ikaw interested para nga ma-interview naton diri sa KLP kagkasayang gid sang imo tani nga price nga 1,000 pesos. So kamo dira no mga KLP lovers naton, mga nag-share sa ilang mga istorya, be ready to win. And be ready also to be interviewed kung kamo na ang mapilian bilang aton nga winner. Immediately kag mas manami actually sa inyong nga mga sulat, i-upload niyo dira ang inyong cellphone number. That's very, very important. So that, kung kamo ang mangin winner, it would be very easy for me, no? Para nga maka-reach out sa inyo, maka-contact sa inyo, kag hindi na kita mapudlayan sa pag-communicate. Kay tigit apid na ang inyong cellphone number. So I hope sa mga masunod nga mga magpadala diri sa ilang mga istorya, please do that. Please apide sa inyong cellphone number. Hindi ko man pagpanglawagon on air. Ako mo lang na ang makakita, and that's just for the purpose of contacting you. Just in case nga ikaw ang magadaog. So, wailaw. Until tonight, kung hindi kagid ka sabat sang ako niya email, I would take it nga hindi ikaw available, or maybe you're very busy, or you're not interested, para nga makuha ang imong premyo, 1,000. Sayang-sayang. But anyway, sige lang mga kabombo, just keep on sending your beautiful stories diri sa kahapon lamang program. We would give time para nga ma-accommodate ang inyong mga istoryas. So, i-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info ang inyong mga kasaysayan, hindi nyo gid makalipatan. Pwede gid ang parte sa inyong love life, sa inyong live subong, parte sa inyong paglagaw, about your friends, about your family, pwede, anything. Pwede nyo manina nga mapadala, sulat nyo, and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Madamong gid nga salamat sa inyo. Let's cross our fingers ara si Wailaw tomorrow. Sige, hapon ininyo lagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Salamat gid. Good afternoon and God bless.